nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon, mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang bumbu radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kakaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Gwapo, bayo mo Samson ba? Di nga halayan mo na ginpunpon man. Ano nga ginpunpon man? Pasko niya sa ako ni Kap. Di ka makato, Samson? Mamasyar ko kay Lalay. Mugle. Gwapa-gwapan sa si Lalay, no? Kag ikaw ya, Samson. Gwapo man. Laway. Da, kanagani. May guts pa mang hikay ang pitla ba?
Mayong gabi, lalay. Oy, ikaw gali Samson? Pungkuanay, kay pasudlon ko lang ang amon ido. Kido maulan na ho. Okay Ato na siya. Dito ko mapungko sa tubang sang lamisa ho. Ay ho, may isa ka baso naman sang mani. Natingala bla ko mo. Kada ko mamasyar di sa ilan ni Lalay, makakita gid ko sang isa ka baso nga mani. Kag paborito ko nga daan ng mani. Kanamit magkaon sang mani ay. Kanon ko ang mani nga ina. Kag buwas islan ko lang. Ano kay nanamitan ko magkaon sang mani eh. Aber, kanon ko ni be. Kanami. Kag kananam. Puro naubos ko gid ang mani ba? Basaga mabakal ko mani Among iilis ko sa mani nga ginkaon ko. Bah, si Lolo Iko. Ang lolo ni Lalay. Ay. Lolo Iko, mayong gabi Ari ka man, Samson. Oo, Lolo Iko. Si Lalay ato si Dalom. Ay ginpasulod niyang iya ido. Amo gali. Ubos na ang mali. Sino ang nagkaon man? Kwan Lolo Iko. Ako Ikaw ang nagkaon? Oo, Lolo Iko. Ginkaon ko. Kaya nanamian ko magtulok. Buwas islan ko lang ng mani Idulong ko lang diri buwas aga. Pasensya lang ko, Lolo Iko ha. Wala ko makapugong Ay, wala kaso. Wala kaso Ang matuod. Ibubod ko man lang ang mani nga ina sa manok. Nabubod mo lang sa manok? Hindi ka makauyon sang manihaw? Ikaw yun ina lang ang naputos sa tsukulit. Ang ginkaon ko, amo ang tsukulit. Kag ginasup-sup ko lang ang mani. Pagkatapos, nasulod ko sa baso. Kag ibubod ko sa manok. Ano? Maluyagon kagali magkaon sang mani. Pabahiin lang. Kay supton ko ang mani. Matapos ko nga masup-sup ang sukulit. Kag ihatag ko sa imo. Ay, wala na kong hipon. Nagkalatak-tak na. Ang nabilin, amo na lang ang akon ngislo. Maayo kay nakahibalo ako nga nanamitan ka magkaon sang mani. Kadto ka lang di kada adlaw
Kaiyatag ko sa imo ang mani nga nasupsupan ko sang sukulit. Kalain sa pamatyag ko. Daw masuka ko. Abi mo ba na, uray? Kung mag-inom ako sang kape, hindi ko ya makatulog. Kundi, mag-inom ka sang gatas eh. Kung mainom naman ako sang gatas, hindi naman ako makabugtaw. Kundi, mag-inom ka sang kape nga may gatas. Para patulog-tulog ka na lang. Kag pabugtaw-bugtaw ka naman. Yahoo! Nandaw ko sa Sitel? Nandaw ko sa Sitel? Sa Samson, nandaw ko? Matuodatan? Nagdaog ka? Oo, daw ko. 30 mil ged? Numero ko mo ang 5 2. Wow. Tusis, tubilid. Hindi ka magpati, ha? Hindi ka magpati, Samson? Gusto mo, bratuhan ta ka? Ati, sige pati na ko Kag nagdaog ka, hindi ko pagbaratuhe. Blow out muna ako sa ilimnan. Ara tayo na. May matahom dito nga palagwaon eh. Matanaw ta. Okay. Sky is the limit, Oh. Di nang palagwaon, Samson, di na? Ulat lang balag, dugay-dugay ara na. Oh, ara no? Amo na sila, ho? Amo na ho? Inang nagaguyod sa buhaya? Oo. Nga, buhaya nga ginaguyod daw. Tani, ido? Tanawa lang bala. Sino sa inyo mapusta? Anong pustahan ta? Buksan kong baba sa buhaya nga ini. Kag isulod ko sa iya baba ang tutoy nga jutay. Itakop sang buhayang iya baba. Pagkatapos, 1 minutos, buksan niya liwat ang iya baba. Kung wala mano si Tutoy Jutay, baklan ninyo ako sang ilimnon nga gusto ko. Ay, pate, man kamo sina. Mayon, hindi madunot ang iyang atarogo. Buang guro ang tao ngayon, Samson ay, no? Buang guro. Ipasulod niyang arma sa basang buhaya. Patod nga daw sa ginaling nga karne ang guwa sina eh. Daw Suriso Bilbao. Ote, sugot ka nga magbakal sang limnon para sa iyaw. Ano, gago? Okay, ano? Sugot ka mo kung hindi. Sugot kami! Sugot!
hamon sang ilimnon. Kung makagawa, liwat ang suriso. Nga suriso mang gyapon. Magtanaw ka mo. Ari na. Buksan ko ng baba sang buhaya. Ha? Wala. Nagngangamatuod ang buhaya ho? Ora imong ngipon nga kalaba kagadalag ko ba? Ara na. Nagnanga na ang buhaya. Suriso sang gago nga ina, piyugid nga daw sa ginaling nga karni daw. Isulod ko na sa baba niya si Totoy Gamay. Kag isa ka minutos, kag buksan na niya ang baba sang buhaya. Segundos. 55 segundos. Okay, 1 minute. Open the sesame. Hala. Ginlampusan niyang ulo sang buhaya sang botilya ho. Nag-abre ng basang buhaya. Karon, kuhaon ko na si Totoy Jutay sa baba sang buhaya. Magtanaw kamo sang maayo. Hala. Wala man ang iya suriso ho. Daw tiskog pag gani niyo. Kag daw igpat pa ang iya oro. Wala man ang iyang batuta ho. Batuhan kayo ba? Bakla naton sa ilim nun ah. Bakla naton sa ilim nun. Karon ang katong ko naman kamo ah. Sino sa inyong matilaw sa pagbutang sang iyang tusino sa sulod sang baba sang buhaya? Ang magtilaw. Kag kon makagwa ang iyang tusino nga intak, hatagan ko sang 500 pesos. Ano? Sino? Wala ka may matilaw. Sino ta matilaw? Wala gan. Nadlo ka mo. Ako matilaw ko May babae nga nagtindog. Hindi pwede ang babae. Wala kaya sa bitsukoy nga ipasulod sa basang buhaya. Hindi pwede piyayaw. Matlog nga malukab ang taklob sina. Ako na problema. Ate, sige. Magtilaw ka kung gusto mo. Sige na. Sa isa ka kondisyon Ano nga kondisyon na? Hindi mo paglampusan sa botilya ang ulo sa buhaya, ha? Samson. Sinong bahay nga na, Isog siya, no? Isog? Batik ko, pakaisa na siya ni Maria Gata. Ang iyang ngalan, si Maria Basa. Sige.
Siguro na naton ang pagtinaw. Magtanaw kamo sa mayo kung ano nga klase sa pagtilaw ini. Buaya, batok sa babae nga ini. Ara na. Ginpanganganas ang lalaking baba sang buhaya. Kag makita ang mga ngipon sang buhaya nga perti ka taliwis kag kadlag ko. Ara, nagpalapit ng babae nga nagpatuga-tuga sang habalyaw. Nagpalapit niya sa baba sang buhaya. Uy! Ginpasulod niya ang iyalawa sa baba sang buhaya. Easy, Crocky. Easy. Easy. Nagsinggit ng babae sa Samson? Tapos, gid. Basi na dunot na siya? Nakalaman siya sa Samson? Ay, na lang dira ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Patiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast pa Radio! Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang
bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasobrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako-dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang Bacolod. Basta Radio Bongo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kadipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulso. Litong-lito sa nakakaabingin ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kadipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, nakatigayon nga makapalayo si Adora paagi sa pagsakay sa bus. Apang sa malain nga palad, nadula pa ang kwarta nga ginhatag ko sa iya. Gani ginpapanaog na siya sang konduktor. Kag samtang nagabantay siya sang bus pabalik kun tani sa iya ama, wala gid sang may nagapapara sa iya. Kag ginhaboy siya sa mga bata sang bato, kag gintawag pa siya nga aswang. Gani napilas ang iya nga ulo. Kag ginbulong na lang niya ini sang balunggay. Nagdesisyon na lang si Adora nga magpangita sang obra didto tungod wala na gid siya sang kwarta kag nagutom na gid siya. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Salamat. Nakapahuway mangid ako sang makadali. Kag natulugan ako sa puno sang kahoy. Apang ang pilas ko, nagangut-ngut. Apang wala na ini nagkadugo. Kay ginbutangan ko sang balunggay. Ay,
Mapadayon ako sa akon paglakat Kay basi kung makakita ako sang maubrahan. Bisan hatagan na lang nila ako sang tinapay. Basta, makakaon lang ako. Pero, nadlok man ako magpalapit sa iban nga tao. Kay basi pala kung madlok sila sa akon, kagabuyo naman nila ako sang bato. Pero gutom na gid ako Diyos ko, buligi man ako ay. Ay, wala pagid sang balita bayan kay Dora? Wala pagid insoy. Nabalaka naman gani ako sa iya Basi napatay na to sa gutom? Bu, hindi man ay. Pero nagkahibalo ako nga wala to siya maano sa sunog. Man nakasakay siya sa bus kag naglakat. Anong bus tong nasakyan niya man? Ano to? Wala ko makakita Apang nagdulog man na to sa terminal nga pakadto sa Cebu. Ala? Pakadto sa Cebu gali? Ambot lang. Pero mas maayo nga ato siya dito. Kay hindi na siya masakit ni Mrs. Galicia. Ay, oo gali. Uti, anong siling sang ama mo? Kay wala na makabalik si Adora? Nagsiling siya nga maayo mangganing hindi na magbalik si Adora. Para nga wala na siya ugtasan. Amo gali? Nagaugta siya kay Adora? Nakapuyan man siya siguro magsagad sang bakol Oo man. Pero ako hindi di siya makabakol sa akon. Nga ahaw? Makibalo ko maglikaw mo. Gusto wala ko yung pakita sa iya sa sulod sa isa kadlaw. Kaya kung wala na siya sa balay, amo galing ang akong pagkaon. Dason kung sugoon niya kuya. Nga hampang kuya ka basket ayon sa plaza. Kaya kung magdaog ko dahil sa liga nga ginampangan ko, bratuhan ta ka ha. Dako nga daan ng premyo. Uy? Oo. Man, malapit na lang pista sa barangay tamo. Uti, pila ang inyo nga premyo? 1,000. 1,000? Bawa, kadamo man sa inyo nga mapartida sina. Ate, sige lang. Kunari pagid ka ni si Adora, bratuhan ko man sa sang 15 pesos. Ang ginapangamuyo ko lang insoy nga may maluoy sa iya, kag papulion siya sa iya lugar. Dito bala sa iya pamilya haw. Kag nagapati gid ako nga makakita siya sina. Nakaibalo ako nga bisan paano mabuhi si Adora didto nga wala sang nagasimo-simo sa iya. Pareho kay Mrs. Galicia. Oo man Ay, makaluluoy nga babae. Pero ako daday, hindi ko masakit ni Mrs. Galicia Man madasig ko magdalagan mo. Be, ang babae nga ina. Makaduha ko na siya makita nga nagalibot-libot sa amon kalye. Nagasipit siya sa periodiko nga maginputos nga kun ano. Oy, ara, nagdulog siya. Kag nagtulok diri sa akon tiyanggi. Oy, pasi mabakal siya sang tinapay. Oy, ara na, nagapakadto siya diri ho. Ay, hala. Kalaw ay nga pagkababayi. Mayong adlaw nang. Mayong adlaw man inday. Mabakal ka tinapay? Hindi nang. Nagapangita ako sang obra. Siling ko, basi ko nagapangita ka sang kabulig. Maobra kung tani ako sa imo. Wala kami nagakinahanglan sang kabulig. Wala ako sang isweldo sa kabulig mo. Isa pa, amo man lang ining pangita ko. Ang magtulot siyang gidri. Ay, amo gali nang. Ay,
kadamo sang sagbot sa palibot, oh. Siligon ko ina na nga. Kagdason, hatagan mo lang ako sang duha ka bilog nga tinapay. Amo na lang inang isuhol mo sa akon. Sige na nang ay, gutom na gid ako eh. Sino ka, haw? Kag nga nga nakalambot ka diri. Nakakita si Adora sang Tiangge kagin palapitan niya ini. Ginhambala niya ang nagabantay nga manilhig lang siya sa palibot, kabaylo nga hatagan lang siya sang tinapay. Sa pagpadayon ko pagid. Ako gali si Adora nang nagtalang ako. Nagtalang ka? Ay nga nagtalang ka. Nagpanindahan abi ako. Ugaling nasunog ang merkado. Kag nakasakay ako sa bus. Ugaling naglakat na ang bus. Kag diri ako ginpapanaog sang konduktor. Ay, amo gali. Ati sige sulod ka anay diri day. Ati, salamat gid na nga. Ay, diin galing silhig mo nang. Kisiligan kong ugsaran mo. Ay, karon na lang magsulod ka anay diri. Ati, oo nang. Luyag mo pang tubig? Ay, hindi na nga. Salamat gid ha. Busog na ako. Kag salamat man sa tinapay nga ginhatag mo sa akon. Wala sang kaso Ay, manilhig na ako nang. Di nang silhig mo. Madamo pa ako sa ipamangkot sa imo. Ano ina nang? Tawga lang ako kay Sinta Manang Sinta. Ati, oo nang Sinta Sino gani siling mo ang ngalan mo? Ako gali si Adora. Adora. Tawga lang ako kay Manang Sinta Balo na ako kag may isa ka anak nga may bana na. Ugaling, nagsaylo sila sa masunod nga banwa. Man, taga ditong iabana mo. Pero masami man sila nga nagabisita sa akon diri. Ikaw ya? Sa ano ka nakaabot diri, Inday? Ay, kabulig ako sa isa ka balay nang. Nagatrabaho ako sa iya para nga makabayad kami sang amon utang. Nakautang abing amay ko sa iya eh. Pero kapintas sa iya. Jutay lang nga sala. Ginapintasan na niya ako. Kag-amo ini nga nagdugang ang akon kalaway. Kalaway matuod sa imo? Kag ano inang pinalian sa imo nga guya? Kag pamatsyag ko, do sa agi mainasang plancha? Ay, oo nang. Hambal sang ama ko. Kadugay ko no sa akon makatapos sa pagpamalansya. Gani nga naakig siya sa akon. Kinplansya niya ang akon guya. Ano? Jesus, uti, wala ka mag-akusar sa pulis, haw? Hindi ako makahibalo eh. Kagdason, nagsiling si Mrs. Galicia. Nga kinahanglan ko no wala sang may makahibalo. Kay papreso ko no niya ako. Ano? Ay, baw Diyos ko. Utaw ba lang itsura mo, ho? Doon naluto na gani, ina. Kuan eh, nakasala manabi ako nang. Wala ko napatulo ang ginpreto ko nga bangros. Kag naakig si Mrs. Kag amo ina eh. Ginusikan ko kunong mantika. Kag amo ina nga ginbasya niya sa ako naong ang nagabukal-bukal nga mantika. Ano? Ay, abaw Diyos ko. Sobra naman na iya. Nagaplano ako nga maglayas nang. Pero nadakpan niya ako. Kag ginkastigo niya ako. Madugay gani ako nga wala makapaligo eh. Kinagasakit ang ulo ko.
Kag nagalingin lang pirmi. Amo gali? Ay, Diyos ko, pakaluluoy ka man. Sino gani siling mo ang imo nga ama? Ay, si Mrs. Galicia. Mrs. Galicia? Oo gali inday. Sa diin ka nga banwa naghalin? Wala ko makahibalo nang. Ano abi kiging kuha sa nga akong amiga ang lingganay nga natabid sa akon liog. Kag amo man ang papel nga natapik sa likod ko. Papel nga nagatapik sa imo likod? Kag lingganay nga ara sa imo liog? Para sa ano inahaw? Ginamonitor niya sa ako nang Sang madakpan niya ako nga naglayas. Gintakda niya ako sang lingganay sa liog. Para kung nga makabati siya kung diin man ako magkadto. Kag kung ano ang hulag ko. Ay, amo gali? Oo nang sinta. Kag dason, may papel siya nga gintapik sa akong likod. Kag suno sa papel, nasulatan dito nga, kawatan ko na ako, isa kuno kabuang. Kag kung sino man kuno ang makakita sa akon, iuli ako sa address kung diin ako nag-a-star. Para kung nga hindi ako makapalagyo Mayo tani kung may makakita sa akon. Para nga may makabulig sa akon pauli. Ay, amo gali? Ano kay Diriabi ako ginpapanaog sang bus Oo gali. May nakita ako sa butkon mo. Na ano ina? Ay, ini. Ginbali ini ni Mrs. Galicia Para kung nga hindi ako makapangawat. Ha? Ay nga aman, nagapangawat ka? Aba wala. Ginlubag niya ang akon kamot. Para nga makadumdum kuno ako pirmi nga hindi ako magpangawat. May ginikanan ka pa? Oo nang. Ato sila sa Bohol. Kag nakautang ang akon amay sang dako kay Mrs. Galicia. Kag nagsiling si Mrs. nga ako na lang kuno ang matrabaho para nga mabayaran namon ang utang. 3 na katuig ako nga nagatrabaho sa ila balay. Apang wala pa ako makaimpas kay kadako kuno sang amon utang. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong katuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhi. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalangguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako.
Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalik. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharong nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kag karon sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, naluyag sila Lane kay Joshua. Gani ginhambalan niya ang yailoy, nga pangitaan nila sang paagi sang yaamay, nga mapamana si Joshua. Sa pagpadayon, Ara si Joshua. Maukod siya sa iya trabaho. Gwapo siya kag mabuot. Wala sa nagakaulihi sa iya trabaho. Kakun magamo siya sinakaukod sa trabaho, nakahibalo ako. May maayo siya nga palaabuton. Kag siya ang naluyagan ni Sonia para sa amon anak nga sila Lane. Kung sa bagay, diri sa Santo Bernardo, amuin na ang patakaran. Ang mga ginikanan among nagapangita sa pagi, kung sino ang mapamana sang ila mga anak. Pariyo man sadto kay Jovita, may ginkontrata man ng amon amay, nga among pamanahon niya. Isa ka lalaki nga madamo sang kwarta. Apang sa baylo, nag-upod ini sa laing nga lalaki nga nanginbana niya. Akig kayo ang amon amay, kaginsumpa siya. Sang ulihin na balitaan namon nga napatay ang iyapana. Nagpangayo siya sa bulig kay Papa. Apang gintabog sa sini. Nagpakita siya sa akon, kag nagpangayo sa bulig. Ginhatagan ko siya sang kwarta, tugod naluoy ako sa iya. Palangga ko si Jovita, kag hindi ko siya mabatas. Ginbuligan ko siya. Nagpangako siya nga hindi na magpauli diri sa Santo Bernardo.
agod makalikaw kami sa kahuyanan. Kagang natabo, nangin isa siya ka babayi nga nagabaligya sang iya dungog. Para lang nga mabuhi sila. Kag subong, nagbalik siya diri sa Santo Bernardo. Kaupod sang iya anak nga babayi. Wala sila magpalapit sa akon. Apang akig sa Sonya, sang makahibalo siya, nga ari na diri si Jovita sa Santo Bernardo. Hindi siya maluyag makahibalo ang mga tao diri. Nga utod ko si Jovita. Masami ko sila makita sa nga akong hinaplos, nga nagalakat sa dalan. Kag naluoy kid ako sa iya. Apang hindi ako makahimo sang bisan anong atikang. Agud nga buligan sila. Tukod ginabantayan ako ni Sonya. Kagkaroon, gusto niya nga hambalon ko si Joshua. Agud nga, pangasawon sila Lane. Nakaibalo ako, nga wala sang lalaki nga nagapangaluyag kay Lane. Tungkol malaway ang amon anak. Bisan pa nga, pabayuan siya sa matahom nga mga bayo. Hindi siya gihapon makatupong sa anak ni Jovita. Kag magluwas sina, matapobre ang amon anak. Wala sang lalaki nga makaangkon sang kaisog sang buot. Agod magpalapit sa iya. Wala. Sir, ginapatawag mo kuno ako? Oo, Joshua. Magpungko ka. May pamangkot lang ako sa mo, Joshua. Ano balay na, sir? May nobya ka na bala? Aha? Aba, wala pa, sir. Kay balo ka, ako subong ang nagasagod sa hamon pamilya eh. Bangod niya wala ni si tatay. Amo gali. Pero may babae ka ba lang nga natandaan nga among imo ipakasal sa pila ka adlaw? Sir. May ara. Sino? Hindi ko masugid, sir. Kiti ang matuod. Abyan ang pagkabig niya sa akon. Isa pa, hindi pa maluyag ang akong iloy nga mag-intra ako sa butangay na eh. Bangod niya, madamo pa ako sa utod nga ginasagod. Amo gali. Joshua, maayo ka nga bata. Kag ginadayaw kong imo kapisan. Salamat, gid, sir. Wala sang anuman. Oti, ano na Ramon? Nahambal mo na si Joshua? Oo, Sonia. Oti, sugot siya bala nga magpangasawa sa kay Lalaine? Suno kay Joshua, may natandaan na siya nga babae. Nga mong iya ipakasal sa pila ka adlaw. Oh, ha? Sino ko no? Wala siya magpanugid sa akon. Kung tani, ginhambalan mo siya. Nga si Lalaine na lang ang iya nga pangaluyagan. Kay pasakaan mo man ang iya nga ranggo ah. Ay,
Sonia, wala ko na lang siya ginambal. Tungkol basi ko ma-turn off siya. Kung ipamilit ko sa iya dayon si Lalane. Kag nga nga ma-turn off siya. Ay, makapaayo ina sa iya kung matabo ina. Bangod nga makadalas ang maayo nga swerte si Lalane sa iya. Agod nga magaayuhan man siya. Sa panulo ko, si Joshua ang lalaki nga hindi mo mapilit kung hindi niya gusto. Oh, ano? Sa gusto matabo ni Lalane, ginhambal ni Sonia ang yabana, nga pangitaan nila sa paagi, nga mapamana niya si Joshua. Gani ginpatawag ni Ramon si Joshua, kag ginusisa ini, kun bala, may nobya na ini. Kaginhambalan man siya ni Joshua, nga wala pa siya sang nobya. Apang, may babae na siya nga naluyagan. Kaginpamangkot ni Ramon, kung sino ang babae nga ina, pero wala magpanugid si Joshua sa iya. Kagang tanan nga ini, ginsugid ni Ramon kay Sonia sa pagpadayon ko. Hindi anay naton paghinalion si Joshua, Sonia. Amat-amato lang naton siya. Amat-amato naton ang pagduso kay Lalane sa iya. O sige, ikaw ang mahibalo, Ramon. Apang gusto ko nga hindi na ina madugayan, ha? Apang nga nagasako kagid nga makuha ni Lalane si Joshua. Bangod si Joshua, interesado sa anak sang isa ka babae nga manubo sang lupad. Sino ang babae nga ina? Sino pa, abi? Kundi ang manghod mo nga si Jovita. Ang kaplog mo nga utod. Sonia? Oo, Ramon. Kag si Joshua, interesado sa kay Anbet. Kag sa wala pa makuha ni Anbet si Joshua, kinahanglan nga maplastar na sila ni Lalane. Kinahanglan nga makasal na sila. Sonia? Amo ina, Ramon, nga dasigon mo ang paghulag. Hindi ka magpadugay-dugay. Kay maasab man nadaan ang anak ni Jovita. Man, nakasunod man sa iya. Siguro hindi man amo sina nga akong hinablos, Sonia. Hindi. Hindi na pagpangapini ang imo hinablos, Ramon. Diin pa abi na masunod. Kundi sa iya iloy. Kag hindi gid siya pagtawga nga hinablos, ha? Wala ka sang hinablos nga makahuluya. Makasuluka siya. Gusto na ina. Gusto na ina, Sonia. Sige. Buhaton ko nga akong mahimo. Apang hindi ako makapasalig nga si Joshua mapasugot sa akong gusto. Nga ipakasal niya si Lalane. Ano nga hindi? Ramon, wala sang lalaki nga mangindi sa matahom nga kapalaran nga nagapalapit sa iya. Kung hindi siya, i-fire out na lang siya. Sonia? Natingala ako sa ginpanghambal sa akon ni si Ramon. Nagpamangkot siya sa akon kung may babae na ako nga naluyagan. Kaginsabat ko siya nga may aran. Bangod amoy ng matuod. Kag si Anbet ang babae ngayon. Kag hindi na siya madula sa akon kaisipan. Sang una ko pa lang siya nga makita nga ginhaboy sang bato ni Lalane.
Apang wala pa ko sang kaisog nga magtampad sa akon paghigugma sa iya. Bangod wala pa ko sang mapabugal bisan ano. Kag-ara pa nga akong mga utod nga ginasagod ko. Makahatag lang ako sang dugang nga kabudlay sa iya. Kung buhaton ko ina. Ote, ma, anong siling ni Papa? Nambal na bala niya si Joshua? Nambal na bala niya ini nga gusto ninyo siya para sa akon? Ginhambal ni Papa mo si Joshua. Ginpamangkot niya ini kung may babae na siya nga naluyagan. Ote, ma, anong hambal niya? Nagsiling siya nga may ara na. Matuod, ma? Nag-ako si Joshua nga may babae na siya nga naluyagan? Oo. Oo, Lalaine. Sino ko no, ma? Wala siya magpanugid. Si Anbet, ma. Si Anbet ang ginatumod niya, ma. Bisan hindi siya magsugid sa ngalan sang babae nga ina. Apang nakahibalo ako nga si Anbet ang ginatumod niya. Oh, ano? Nga nga nakasiguro kasi na, Lalaine. Tungod mas nga ginapangapina ni Inis ang sa akon. Kung wala siya naluyag, di kundi, hindi niya pagbuhaton ina. Apang ginapangapina niya si Anbet. Kagsang nagsimba kita sang Domingo, nagasugilanon siya kay Anbet. Kag wala siya mahuya. Wala siya mahuya nga makita sang iban nga may kahambal siya nga babae nga amo sa to. Babay ilang. Kay bahimo sang paagi si Papa mo. Kung sa ano kamo maglapitay ni Joshua. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
Isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface. Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 23 minutos sa kaligid sa taknang alas 5 sa hapon, mayang hapon mga kabombo. Welcome sa Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga adlaw sang Miyerkules, Disyembre 28, tuig 2022. Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year. Ato sa ring New Year countdown, may nabilin 4 na lang kaadlaw, bagong tuig na kagaron sa ato sa ring mga headlines. Presyo sang baboy sa merkado nagbahal samtang nagalapit ang bagong tuig. Guidelines ng Department of Budget and Management tuoy sa gratuity pay sa mga job order casuals ginahulat pa sa Bacolod City Government. Pila ka mga magagmay nga sakyan pandagat wala gay paragutan nga maglayag matapos sa pagwa sa gale warning ang pag-asa. Abogado sa Bacolod nagapamatok sa pag-require sang selfie sang isa ka telecommunications company sa pagparehistro sang SIM card. Investigasyon sa pagpatay ka Attorney Danny Pondivilla bayra na sa development sunod sa direktor sa Bacolod City Police Office. Kagkaroon mga kabombo, lito na kita sa mga balita. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kagkaroon si Bombo Pon, si Espino. Subong na nagahilapit na ang pagsugalaw sa bagong tuig. Nagmahal ba na presyo sang baboy? Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Pauline, ang kada kilo sang limpo ang nagabili na sa karon sang 320 pesos. Kada kilo bago nagtaas ng demand sa niya. Samtang sunod kay Pauline, ang iban nga parte sang baboy nagapabilin sa 280 kilo o kon kada kilo. Kapagman sa niya ang mga baboy nagikan sa piggery, ang mahal samtang ang sa backyards naman ang bulo barato. Sunod kay Pauline, nagsakang presyo sang limpo, sang antes pa man ang bulan sa Nobyembre samtang ang iban nga nagapabilin sa 280 pesos. Ginalawman man nga magasakap ang presyo sang baboy sa bulan sang Enero. Gipagman ni Pauline nga subong medyo mahina na ang supply sang baboy. Ang gani nga nagmahal-mahal sa kong kay kinasaka man ang baboy. Ang pork chop is 280. Carry, ang buyon 320. Karne 14. Dalagaon 300. Ang kabahin sang pagpahayag ni alias Pauline ang nagabaliga sa baboy sa Burgos Public Market.
Samtang ginahulat pa sang city government sa Bacolod ang guidelines ng Department of Budget and Management bangod ang National Food Authority ang nagahulat man sang guidelines ng ipagawa sa nasambit nga hensya para sa ginaprubahan nga budget para sa gratuity pay sa mga job order casual sang syudad. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Attorney Carol Joseph Chu, Secretary to the Mayor, ginalantaw sang syudad sa Bacolod sa pagpanguna ni Mayor Alfredo Benitez nga ang budget ang igabakal sa bugas kag ipanagtag sa mga JOs apang hindi man makadali-dali bakal ang syudad sa NFA kung wala sang guidelines. Suno kay Chu, 25 kilos ang bugas ang ihatag sang syudad sa mga JOs apang ang problema sa karon ang proseso sang pagbakal sang bugas sa NFA kag kinahanglan nga magpaidalom sa government procurement process. Ginpahayag nga sa 6 million pesos nga budget makabakal sa 4,000 kasako sang bugas. Ginatutukan sa karon sa syudad ang procurement process sang bugas para ipanagtag sa mga JOs. Si Mayor Albi sa City Government sa Bacolod nang ma-procure bugas sa NFA. So hindi man basta-basta lang ka-procure na mo na kayo. Nabalanta na. Bali ang presidential proclamation, 25 liters. Nabatian si Attorney Carol Joseph Chu, ang Secretary to the Mayor. Ginconfirmar sang Chief of Operations sa Philippine Coast Guard Western Visayas sa mara sang gipagawa nga gale warning ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kon pag-asa kung sa diin na ang mamagagmay nga sakyan pandagat wala gin panugutan nga magdaig sa dagat bangod sa dalagko nga balod. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Commander Johnson Binamin sa tion nga may gale warning ginabisuan ang mga magagmay nga sakyan o kunyara sa 250 tonnage parubo kaangay sa fishing vessel nga hindi maglayag sa dagat ilabi na sa oras sa alauna tugtog alas 4 sang hapon bagod babaskog ang amiyan samtang ang madalagko naman kasakyan kaangay sang roro vessel kag fast craft sa masobra sa 250 gross tonnage ang mahimo nga makalayag halin sa Bacolod padulong Batangas vice versa kag Iloilo Guimaras ang special area gani nga nagapagdayon ang pagbiyahe sa masakyan padagat. Apang gipagman sang Chief of Operations sa PCG Western Visayas nga kung kaisa ang biyahe sang sakayan padulong sa Guimaras halin sa Iloilo vice versa ang ginapauntat bagod nakita man sa Coast Guards nga dalagko ang balod bagod kag inihilway ang pagbiyahe. Samtang mayroon sang prerogative ang mga kapitan sa fast crafts hindi maglayag sa tiyon nga makita nga hindi safe nga magbiyahe bangod experienced mariner ang mga ini kag nakabalo nga makahibalo na magbasa sa dalagan sa dagat kag una gid ang personnel sa Coast Guard nga na-assign sa tagsa ka puerto kag substations ang nagagwa man agud nga magpahibalo sa mga mangisda kag mga pumuli angot sa gale warning nga ipagwa sa pag-asa kag mabisuhan nga hindi magpalawod bangod sa balain nga panahon. Nagparugaman sa Binamin nga patiyon ang maabiso o kon abiso sa mga ahensya sa gobyerno kag sa Coast Guard kag pag-asa bangod karon nagagamit na sang teknolohiya kung sa din accurate ang pagbasa sini sa dalagan sa panahon ka sitwasyon sang dagat. Nagpamainini sa pasaylo in behalf sa Philippine Coast Guard sa Philippine Ports Authority kay shipping lines kung mag-decide ang maini nga maglayag sa port of origin pagod ang safety ang kinahanglan i-prioridad kag wala sang amount of sorry kung mayara sang matabo nga insidente. Safety is really paramount po, it's really priority. So ang Philippine Coast Guard no, ang aton nga Philippine Ports Authority ang shipping lines og pangayo kami sa jutay nga pasaylo if ever no na they will decide not to depart from the port of origin. Kaya nga mo nang hambal mo no amount of sorry kung may matabo na disgrasya. Si Commander Johnson Binamin ang Chief of Operations sa Philippine Coast Guard Western Visayas. Personal nga nagapamatok ang isa ka abogado sa syudad sa Bacolod sa pagpakuha sang selfie sang isa ka telecommunications company sa tion nga magparehistro sang SIM card. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Attorney John Max Ortiz, wala nakabutang sa implementing rules and regulations sang SIM card registration law ang pagkuha sang selfie sa tion nga magparehistro sang SIM card. Suno kay Ortiz, hindi man nesisidad ang pagkuha sang selfie bangod wala man ini nabutang sa IRR sang layi. Ginpahayag man sining 107 kapungsod ang nagapractice ang SIM card registration kagang Pilipinas na lang ang wala gani mahimo ang gindihon kag ginpasar sang legislator sa Pilipinas ang layi sang SIM card registration sa paglantaw nga ini ang makatapna sa mga cybercrimes kag iban pang katuntuhan nga ginahimo gamit ang SIM cards. Nagapati man ini nga ang layi ang hindi perpekto bangod wala sang perpekto nga layi. Suno kay Ortiz, wala man sang nagpasaka sang kaso sa Korte Suprema nga nagakwestiyon sang constitutionality sang layi, gani dapat ini nga sundon bangod wala sang mas labaw sa layi bisan sino pa. O gamay malang ini siguro nga technicality. Ang iba niya hindi mag-require pero ang telco ya
ma-require sila. Kung tanawon mo gid ang aton nga IRR kung ang implementing rules and regulations nga nag-implementar sini kay bag-o lang ini mo no kag take effect ni siya sa kapon nga adlaw ang IRR kag ang telco ya mapa-selfie ka pa no. I think hindi naman na siguro necessary kung tanawon mo gid. Nabatian si Attorney Jomax Ortiz. Samtang nagamatamat na huyang pwersa sa New People's Army sa probinsya sa Negros Occidental sunod sa Commander sa 3rd Infantry Division Commander kag current acting chief sa Armed Forces of the Philippines Visayas Command. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Major General Benedict Arevalo, wala nagakinanglan sa dugang nga tropa sa Philippine Army sa probinsya sa Negros Occidental matapos nga makita nga nagahuyang na ang pwersa sang NPA sa probinsya kasusunod sa pagkapatay sa pila ka mamatag-as nga malideres sa pila ka maengkwentro sa tunga sa mainikag tropa sa gobyerno. Kinantaw man nga ang kamatayon sang CPP-NPNDF founder nga si Jose Maria Sison sa paguyang sa NPA sa probinsya. Nagpanugyan man si Arevalo sa tropa nga hindi magkampante opisar nga nakita nga may paghuyang ang pwersa sa NPA nga dapat nga ipadayunon ang kampanya para sa peace and order kapag lapas ang makawala nga grupo. Gipagman nga ipadayunon man sa tropa ang civil military operations ako di madamo pa nga may membro sa makawala nga grupo ang magbalik sa sabag sang gobyerno. We show that they are still a force to reckon with pero alam namin na humihina na sila at ang utos ko naman sa ating mga tropa maski humihina sila huwag tayo magkukumpiyansa, patuloy pa rin ang pagtugis, we'll still be on the offensive, very aggressive in running after them. One is too many for a NPA to be here in Negros. Kaya kami magpapatuloy, patuloy ating kampanya hanggat mali po natin sila na hindi na sila makakagawa ng anumang karahasan at saka atrocity. Si Major General Benedict Arevalo sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army kag current acting chief sa Armed Forces of the Philippines Visayas Command. Mayara na sa pila ka developments ang investigasyon sa pagpatay sa General Manager sa Northern Negros Electric Cooperative Cononeco suno sa City Director sa Bacolod City Police Office. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, kahapon mayara na sang ginpatigayon nga Special Investigation Task Group Conference nga gintambungan sa iban nga government agencies kag sang mga kapulisan. Suno kay Martir ang mga kapulisan nga ginbutang sa SITG ang may tagsa-tagsa ka ginaubra agud matutukan ang investigasyon sa pagpatay kay Attorney Danny Pondevilla, General Manager sa Noneco nga ginpatay sa Disyembre 21. Sunod diri may natipon na sila nga kopya sang CCTV footages angot sa pagpatay kay Pondevilla apang hindi pa ma-share sa publiko bangod ini ang magaserbe nga ebidensya batok sa wala pang matumod nga suspetsado nga nagpatay sa Noneco General Manager. Wala pa matumod sa mga otoridad kung ginpatay ang biktima sa sulod sang iya sa lakyan. Nagapati ang BCPO Director nga matagan sang hostisya ang kamatayon sang General Manager sang Noneco. Hapon na may first SITG conference attended by other agencies of the PNP like CIDG, Crime Laboratory, Cybercrime. No, so far okay man ang meeting kahapon. Yes, oo. Kada isa may mga tasking na no, kung ano ang amon nga gina-follow up. So, by the next meeting, may mga development na. So far, may tayo tagani nga development. Nabatian si Police Colonel Thomas Joseph Martir, City Director sa Bacolod City Police Office. Arestado ang 29 anyos nga babae sa giperyon nga bypass operation sa San Carlos City Police Station sa Barangay 6, San Carlos City, Negros Occidental. Ginkilala ang arestado kay Charo Nimenso, 29 anyos, babae single na kag residente sa Burgos Street, Barangay 6 sa San Carlos City. Nakuha sa pagidakop sa ring anom ka sachet nga may unod nga suspected shabu kalakip na ang bypass item, cash nga 3,570 pesos kalakip na ang bypass item iban pa nga drug paraphernalia. Arakwa nga suspected shabu nga ginabanta ka nagbugat sa 15 gramos kana kabalor sang 102,000 pesos. Nakaunong na ini sa San Carlos City Police Station kag natala na kapusakan sang kaso nga paglapas sang RA 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Padayon ang investigasyon sa Toboso Municipal Police Station matapos nga ginsunog ang 3 ka truck sa Sitio Carbon, Barangay San Isidro, Toboso, Negros Occidental sang wala makilalaan nga mga suspisado. Santo sa report nga nabaton sang Toboso Municipal Police Station, may nabaton na mga ini nga impormasyon nga mayara sang ginalegar nga ginsunog nga truck nga ginakargahan sang tubogan ni ginpadulungan ini sang kapulisan sang Toboso. Kaupod ang personal sang Toboso Fire Station agod nga magpatigayon sang ocular investigation agod ma-verify ang report. Santo sa investigasyon nakita ang ginsunog ang 3 ka makina sang Isuzu SKW
sugar cane trucks. Sa katapusan nga balita, Ikatatlo. maayo nga balita, nagapasalamat ang duha ka daily winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Sa nagapakita Guanzon sa Barangay Zone 2 Pulapandan, Negros Occidental, isa ka na bolante may ara sang na siya sa inubakal sang luton para sa pagsualaw sa bagong tuig. Matapos mabato ng 500 pesos sa cash kagin pasalamatan man sini 500 pesos sa worth sang gift pack bagon makadugang na sa ilahanda para sa New Year. Oh, nangapanid. Oh, 100, Ikaduwa. 200, Ikatatlo. 300, Ikapat. 400, Ikalima. 500 pesos. Thank you, Lord. Salamat. Salamat din man ko ng preview ko. Kaya ginapang suhol ko sa ilang magsulat. Magginta mo ni kanto. Gana ko ni sa kaniwa sa New Year. Ano nangyari po? Ipaplan pa na ako. Damo, ikay siyang bilog bata ko. Si Pakita Guanzon sa Barangay Zone 2 Propadan, Negros Occidental. May bakal naman sa dugang proof of purchase si Romeo lumakbas ang purok Somail, Barangay Bata, Bacolod City matapos nga mabaton na 500 pesos sa cash kag dako man nga bulig 500 pesos sa worth ng gift pack nga igahanda para sa New Year. Lunsay ng pasalamat ang duha sa premyo nga nabaton kag nagapag-agda sa matag paramati nga magpasakop man sa promo agod nga makabaton man sang grasya kaangay nila. Una nga hatang. 100, Ikaduwa. 200, Ikatatlo. 300, Ikaapat. 400, Ikalima. 500. Ay, doon naman bakal kape mga process order naman eh. Kung may kung yung tayo ang galuto-luto man sa baon. Si Romeo lumagbas sa Purok Somil, Barangay Bata, Bacolod City. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligan sa takna alas 5 sa hapon. Mga kabombo, inyarbatian na ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Miyerkules fet sa 28 sa bulan sa Disyembre tuig 2022. Kinapakti sa kadaman ang Innocence Day. Kami ang inyong mga tag-balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa papoda pagpamati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Sa ato sa ring New Year Countdown, 4 na lang kaadlaw, bagong tuig na kagaron sa aton nga Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Acciones may tigulo SIM card registration. Kadamo na gid sang aton nga mga kauturan sa tek sila ang permi maintuan. Kadamo na gid sa mga haslo nga ang obra nila amo ang pagpanginto. Ang malain sa aton nga mga Pilipinohon, madali magkagat sa mga paon-paon. Labi na gid kung tekson nga nagdaod sang kwarta, madali mahaylo kay nagahara-hara. SIM registration maayo ini nga lihok sang gobyerno para mauntat na ang mga scammers sa pagpatalang sa mga tao. Kuha nila ang imo identification kaya ang imo kwarta ilagali pag suyupon. Dapat magparehistro gid kita tanan. Agod sa krimen kita ang maproteksyonan. Dapat nato dinhi ugyunan kay para sa aton tanan ini nga kaayuhan. Ang ini nga pangunahuna ang pananawan ang ginpadala ni Leo Siralbo sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag sigurado Kagaroon sa ato si New Year's countdown, 3 lang kadlaw na bilin bago magabot ang bagong tuig. Welcome na kami pagpalagit sa Platuturan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Merkules, gilisyon sa Platuturan, Petsa 28 sa bulan niya sang Disyembre. Maululanon, magalungon mabasa palibot niya sa sulat sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Kaupo Diyos sining hapon, Bombo Dennis Rubica. Nung mabalita ang aton ibalon, balita ang aton dadiyon sining hapon, sa aton sining magpaunay yung mabalita lokal, dito iya sa may Banuasang Sebelao sa Kabarangay Tanol, daging labo-labo sa 25 anyos nga suspetsado. Pagtimalos, ginapatihan motibo sa likod sining pagpatay, brutal na pagpatay sining barangay Tanod. Samtang sa balita nasyonal, ang Pilipinas kuno magapatuman sa stikto karon nga health protocol sa mga travelers nga magagikan sa China magasulod diri sa Pungsod, Pilipinas. Bangod siya po si bantayan kaso ng COVID-19. Samtang sa balita naton sa luwas, pila ka mga pumuli dito karon sa siyudad sang Kherson sa Ukraine
ang nagbiya na sa nasabit nga syudad. Kasunod sa mas nadukot naman nga pagpangatake nga ginapatagan karon niya sa Russia. Sa marang nga mga balita, ang aton kapatamod balita atin ibalon sila nga po palagad si Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. 55 minutos na nakalabay stock na alas 5 sa hapon. Dumulalala na si Bombo Cherry no, sa mga report. Nila kita namin kami no, pinaka-latest bala ang Department of Agriculture. Subungan ang mga stakeholder ang nagsugtanay nga panubuon ko nila ang presyo sa Bombay. O terribleng presyo po sa Bombay dito sa Metro Manila. Galabot na 720 ang kilo sining pula nga Bombay. Nagsugtanay sa karon pinaka-latest sa atong report. Bantayan nyo kadugang detalye sa ato sa news center sa atong Bombo Network News. Kaya mga stakeholder ko mga negosyante ng involvado sa pagbaligya sa Bombay, nagsugtanay ngayon mo kuno 250 pesos per kilo na lang ang Bombay. Siniyang sining simana until sa first week sang bulan sang Enero sa masunod nga tuig. Ikon mihimo malang galing way na ginhimo sa tuaw. Magawang nistima mo ni istorya butsilingod is artificial na galing ginapatigayon ni shortage siya sang sang supply sang Bombay sa merkado para lang pataason ang presyo mga kabinan. Kumagamo nito ay gapon niya untong at no si gobyerno kumasinenta artificial na yung shortage para magtaas ng presyo sa Bombay sa merkado. Pumayag ko report kati mataas ang presyo bago dulas ang supply. Apektado sa manuligad ng mga bagyo. Especialmente nagatanom niya sa Bombay dito sa area sa Northern Luzon. Nagsaka. Subungot pinaka-latest to. 720 pesos ang kilo sang Bombay dito sa Metro Manila. Magamom na. So wala na yung Bombay, linuto, okay naman na. Pumayo man na, kung mga panubo, sa mas kinaandan, so ano, pilam ng kilo sa Bombay, 80, o 100, 120, o baka so na 20 pesos, pila bilog Bombay mo, subong, mo 20 pesos, guro, sa bilog na. Sobra pa gani, guro may kamayan. Sa kamalalo na mga kinlanon, galing ibang sa luto kaya, pero sa mga restaurant ka, daw lang alanggid, nga di ka makagamit sining Bombay, may garo mahal man ng mga baligyan, bakal ka bala linuto da, mga stanghon, mga bihon da, imo daw kina may makita nga kinihad sa Bombay. Take ko mag-import naman tabi sa Bombay, para mapanubo ang presyo, kasi kung shortage sa supply, may import it's time na kailangan mag-import siguro sa Bombay para mas stabilize ang presyo sa Bombay sa atong merkado. Kaya kung nambal ka mo yung shortage sa supply ta dire, ang local production tas Pilipinas, rason nga pasaka ito sa presyo sa Bombay, ma-import kita. Pabahaon tabi yung Bombay dire sa aton sa merkado ta. O ta ko di magulawaw ning mga bintawso ning mga negosyante. Nga mo na nagatago sang stock sang supply sang Bombay para pataasan ng presyo. Kasi may mga timpo kinahanglan mag-import mo sa mga produkto. Pero kung mga time nga dito dapat mag-import, dito mag-import. Kaya di kaluoy man ito nga mga local farmers. Subong niya kaya mo ng sitwasyon. Ari mo na yung timpo ta magpalak-palak na itong gobyerno nga mag-import sang Bombay to stabilize sang presyo sa merkado. Pabahabla daw mo ay kunin wow ning mga tago ni sang supply sa Mumbai. Para lang nga makaganar sa dako-dako subong nga holiday season. Balaan nila nga holiday season subong traveling demand mo no. Sa lilutuan lang sa mga restaurant kinanay lang dakong demand. Nga man i-hoard na niya para magpasaka ta presyo. Malibra tapos sa holiday season kita aga baha ng Bombay sa merkado. Pagwao naman nila ng tanan lang stock nito ngayon tapos naman di magkinlanon, di ka makaladunot man diyo. Pag-oaon ta ni, at least triple na ito dirensya nga nakuha. Bantayin lugang nga detalya sa ato sa Bombo News Center, sa ato nga Bombo Network News, makaliga naman pila ka mga importante nga mga pahanumdom.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Ngipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance. Magandang gabi Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, 28 ng Disyembre 2022, araw ng Miyerkules. Sa New Year countdown, 4 days to go bago ang bagong taon. Sa ating mga headline, National Telecommunications Commission pinagsusumiti ng report ang mga telecommunication company sa naranasang aberya sa isinasagawang SIM card registration. Rescue teams naman puspusan pa rin ang paghahanap sa 26 na kataong nawawala matapos nga ang malawakang pagbaha at landslide doon sa Mindanao. Department of Transportation, mahigpit ang mga hakbang na ginagawa ngayon para sa mga biyahero na magmumula sa China sa harap ng COVID-19 surge sa naturang bansa. Nasa 149 billion pesos na revenues naman noong Nobyembre na likom mula sa sektor ng turismo. At Sandigan Bayan ibinasura ang motion ng kampo ni Napoles na huwag tanggapin ang ebidensya sa kanyang kinakaharap na pork barrel fund scam cases. Sa international news naman, mga residente sa Quezon na balot ng takot at nag-uunahang makalikas kasunod yan ng mas tumindi pa na pag-atake ng Russian forces. Sa ating balitang palakasan, Commissioner Bachman ng University Athletic Association of the Philippines itinalaga naman na bagong chairman ng Philippine Sports Commission. At ngayon sa ating mga detalye. Mahigpit ngayon ang National Telecommunications Commission sa kanilang mga ginagawang hakbang at may mga tagubilin sa telecommunication companies na i-report sa kanilang ahensya ang mga problemang naranasan ng mga subscriber sa isinasagawang SIM registration. Sa memorandum order na pirmado ni National Telecommunications Commission Officer in Charge Ella Blanca Lopez, sinabi ng Telecommunications Regulator na nakatanggap ang mga ito ng impormasyon mula sa publiko kaugnay pa rin ng ilang insidente na may kaugnayan sa hindi matagumpay o kaya naman ay hindi makumpletong SIM registration. Kabilang na rin dito ang ulat sa internet
ng registration portals ay down o kaya naman hindi ma-access ng mga subscribers. Dahil dito, inatasan ng National Telecommunications Commission ang mga telecommunication companies na i-report ang mga insidente ng incomplete registration at ganun din yung platform involved bilang mga apektado na mga subscribers, geographical area kung saan ho ito nanggaling at ang aksyon na ginawa para matugunan ang naturang issue. Kasama pa rito ang aksyon para naman maibsan at maiwasan ang nangyari na mga kaparehong problema at yan ay maaari para umaulit sa hinaharap. Binigyan naman ang mga telecommunication companies ng hanggang ngayong araw para makapagsumiti ng kanilang written report para sa kanilang compliance. Sa advisory ng malalaking kumpanya ay may maximum na 72 hours mula ho December 27 para obserbahan ang SIM registration portal dahil pansamantala itong inaccessible habang pinabubuti pa ang customer experience ng kanilang mga nasasaklaw na area. Sinabi pa rin ng ibang kumpanya na nakaranas din daw ang ilang panig at yan ay yung mga portal na ginagamit ho dito, mabigat daw kasi yung volume ng registrants sa buong araw ng SIM registration. Samantala, ang new telco naman na nandito na rin sa Pilipinas ay nakapagproseso naman kumpara dun sa iba pang mga naunang telecommunication companies ng kanilang registration process dahil nasa 200,000 mahigit ang kanilang mga subscriber daw ang matagumpay na nakapag-rehistro. Samantala, hindi pa rin naman tumitigil ang mga rescue team sa paghahanap sa 26 na katao pa na nawawala sa 9 na mga probinsya dito sa Pilipinas matapos ang malawakang pagbaha at landslide na kumitil na sa 25 katao. Ito na ang isa sa deadliest weather events na naitala ngayong taon. Walang humpay naman ang mga isinasagawang search at rescue operations sa pangunguna ng Philippine Coast Guard dahil karamihan sa kanila ay nawawalang mangingisda. Sa datos naman ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, nakapagtala ng mahigit 300 mga lugar na nalubog sa baha at 20 insidente naman ng landslide bunsod ng mga pag-ulan dahilan para puwersahang lumikas ang nasa 80,000 mga residente at kasalukuyang nanunuluyan sa mga evacuation center. Sa ngayon, humupa na ang tubig baha karamihan sa mga sinalantang lugar. May mga ilang residente na rin ang nagsibalikan sa kanilang mga tahanan at sinimulan na rin ang paglilinis sa mga iniwang debris matapos ang ilang araw na matinding pag-ulan. Ayon naman sa State Weather Bureau, aasahan pa rin ang patuloy na mahina hanggang sa katamtamang mga pag-ulan doon sa dakong central at southern areas ng Pilipinas hanggang bukas po yan, Disyembre 29. Samantala, sa mga dagdag pa nating bahagi ng pagkalap ng impormasyon, itong Department of Transportation, mahigpit naman ang mga hakbang ho na ginagawa para sa mga biyahero na manggagaling dyan sa China sa harap ho ito ng COVID surge sa naturang bansa. Ano kaya mga paghihigpit? Alamin natin sa ulat ni Bombo Chill Emprido. Mahigpit ang maaaring gawing paghahakbang ng Department of Transportation para sa mga magpupunta sa Pilipinas na magmumula sa China dahil sa pagtaas ng bilang ng mga kaso ng COVID-19 doon. Nasa ilalim na naman kasi ang bansang China sa matinding presyon dahil sa tumataas na impeksyon sa COVID-19. Ayon kay Department of Transportation Secretary Jamie Bautista, dapat umanong maging maingat sa pagtanggap ng mga travelers nang gagaling sa China dahil na rin sa biglaang pagbulwak ng kaso ng COVID-19. Dagdag pa niya, dapat umanong sumailalim sa RT-PCR test ang lahat ng pasahero mula China na uuwi dito sa Pilipinas. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Department of Transportation Secretary Jamie Bautista. Adapt protocols just like what the other countries are doing, no? Kasi syempre yung COVID is still there, no? And kailangan protektahan natin yung ating mga kababayan dito sa Pilipinas, no? So we should be cautious, we should be careful, no? And let's adapt the right protocol, no, to safeguard our citizenry, no? From sa Japan, I think they have also been implementing some measures, no, for Chinese
travelers, no? Travels from China? Well, alam nyo sa Hong Kong, pag pumunta tayo sa Hong Kong, kailangan meron tayong RT-PCR, no? And although wala ng quarantine, no? But siguro we should also adapt similar practices, no? For passengers coming from areas where there is high case of COVID. Yun na nga, dapat pag-usapan yan sa IATF, no? As we open the gateway for our Chinese visitors, no? Dapat siguro mapag-usapang mabuti yan, no? Para naman ma-implement natin yung right protocol in accepting them here to the Philippines. Well, sa ngayon ang policy natin ay mask on all inside public utility vehicles, no? Siguro maski hindi naman not necessarily RT-PCR, no? Antigen test I think will be acceptable also, no? Basta sigurado tayo na pagpasok nila dito walang COVID, no? Hindi naman, no? I think we should open our gateway already. Kailangan natin yan, no? For trade, for... Yan nga ang naging pahayag ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista. Sa ngayon, ang Interagency Task Force sa COVID-19 ay nagtatrabaho na sa pagpapataw ng mahigpit na travel protocols para sa kaligtasan ng publiko. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chilem Prido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Iba pang mga balita, plano ng pamahalaan na maging pribadong operasyon ng EDSEC Carousel Service pagdating niya ng taong 2023. Ginawa ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista ang naturang pahayag, kasabay na rin ang pagbubukas ng bagong bus stop para sa EDSA Bus Carousel sa tramo sa lungsod ng Pasay. Noong Setyembre kasi ay ipinag-utos ng Department of Transportation official ang pag-aaral sa posibilidad ng privatization ng EDSA Bus Carousel. Layunin niya ng naturang pag-aaral na matukoy ang mga bentahe ng pagbibigay ng busway system operations sa pribadong sektor. Dagdag pa nito na kailangang pag-aralan ang privatization ng EDSA Bus Carousel dahil saklaw dito ang maraming components gaya na lamang ng bus units at infrastructures na nasa ilalim ng jurisdiksyon ng iba pang ahensya. Nang matanong naman ang opisyal kung magkakaroon ba ng taas singil sa pamasahe, sinabi ng transportation official na ito ay masusing babantayan nila at nasa jurisdiction na rin ito ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Ayon pa sa Department of Transportation, nasa kabuang 320,000 hanggang 390,000 mga pasahero ang siniserbisyohan ng EDSA Bus Carousel. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang pagbibigay ng libreng sakay program na nakatakda namang magpasuna sa katapusan po yan ng buwang ito na Disyembre ng kasalukuyang taon. Oras natin sa buong kapuluan, 10 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. At mga kabombo, kuha pa tayo ng mga karagdagan pong balita. Naglabas ho ang Korte Suprema ng isang memorandum para sa suspensyon ng pasok ng mga korte bukas, 9 at ganun din sa Enero 2 ng susunod na taon. Ito ho ay para doon sa mga may transaksyon sa mga hukuman, kukuha ng court clearance at iba pa. Sa Memorandum Order Number 181 Series of 2002 na pirmado mismo ni Acting Chief Justice Marvic Leonen, habang ang kanilang punong maestrado ay nakabakasyon ho dahil sa ilang kadahilanan, ang suspensyon daw ng mga trabaho sa korte ay para sa lahat ng court personnel, parties at litigants na mabigyan ng oportunidad na makadalo sa mga personal engagement at makapaghanda rin sa appropriate travel arrangements. Bukas, dakong alas 12 ng tanghali ay suspendido na ho yung lahat ng pasok sa mga korte sa lahat po yan ng level. Ibig sabihin, mula Korte Suprema hanggang sa lower courts ay hindi na papasok. Pero ang suspension ng operasyon sa hapon, Disyembre 29 ng taong kasalukuyan ay hindi raw applicable doon sa mga court personnel na kailangang magproseso ng mga piyansa, yung orders of releases at yung tungkol sa writ of liberty. Ang kabilang ho
sa saklaw pa nito, yung kinakailangang magsilbi ng protection orders sa naturang araw at yung mga dadalo sa iba't ibang urgent matters. At ito ay nasa discretion naman ng mga huwes at syempre ng mga maestrado dahil naman sa pag-issue ng Proclamation number 90 na nagdedeklara sa Enero 2 na ang susunod na taon bilang Special Non-Working Day. Yan ay sa buong kapuluan. Ang lahat naman ng mga court activities sa lahat ng level ng korte ay suspendido rin. Ang lahat naman ng operasyon ay ipagpapatuloy sa Enero 3 ng taong 2023. Sa karagdagan pang balita, iniulat ng Department of Foreign Affairs o DFA na walang mga Pilipino na nasa death row ang na-execute ngayong taon. Ipinagmalaki pa ni Department of Foreign Affairs Undersecretary for Migrant Workers Affairs Jose De Vega, ang pinakamalaking accomplishment ng ahensya ay ang tinatawag na Legal Assistance Fund o ito yung pagbibigay ng legal assistance para sa ating mga kababayang overseas Filipino workers, kung saan binanggit din ng opisyal na nagpadala sila ng mga apila sa mga foreign governments, bagamat hindi na rin ito nagbigay pa ng ibang detalye ukol dito. Kung matatandaan nga na noong buwan ng Setyembre, humiling na rin ang Pilipinas ng executive clemency mula sa bansang Indonesia para yan sa dating overseas Filipino workers na si Mary Jane Veloso na nasintensyahan ng kamatayan noong taong 2010 matapos na mahatulang guilty sa kasong drug trafficking. Subalit itinanggi naman ito ni Veloso ang naturang aligasyon laban sa kanya at iginiit na siya ay nilinlang lamang ng kanyang recruiters nang ibigay sa kanyang isang suitcase na naglalaman ng illegal na droga. Samantala, iniulat din ng ahensya ang sitwasyon ng mga Pilipino na naipit sa giyera sa Ukraine. Sa kasalukuyan, ayon sa Department of Foreign Affairs, walang mga Pilipino ang napaulat na nasaktan at binigyan na rin ang mga Pilipino doon ng assistance kung saan ang iba ay dinala na sa ibang parte ng Europa. Nailigtas rin ang mga na-stranded na mga Pilipinong seafarers doon sa Ukraine. Una na rin sinabi ng DFA na nasa kabuang 7,000 mga Pinoy ang na-repatriate na pabalik dito sa ating bansa ngayong taon dahil na rin yan sa kanilang naranasang conflict sa kanilang pinagtatrabaho ang mga bansa na kung saan ilan ay dahil sa pang-aabuso. Kaya't patuloy naman po ang apela ng kagawaran sa publiko na nais pong magtrabaho sa ibang bansa na dumaan po sa tamang proseso at makipag-ugnayan lamang sa Philippine Overseas Employment Administration o POEA. Antabayanan mamaya mga kabombo, mga Star Nation, sa ating balitang palakasan. Uy, may bago ng pinuno ang Philippine Sports Commission. Alamin naman natin mamaya kung ano pang mga development hinggil ho dyan. Samantala, sa karagdagan pang mga pag-uulat, yung sitwasyon ng human rights dito sa bansa sa ilalim ho ng Marcos administration, meron na hong assessment, initial assessment ang Commission on Human Rights. Ano kayang masasabi nila? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Marlene Padiernos. So far, so good ang kasalukuyang sitwasyon ng human rights o karapatang pantao sa Pilipinas sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Ito ang naging assessment ng Commission on Human Rights sa unang 6 na buwan na pamamahala ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa buong bansa bago pumasok ang bagong taon. Sinabi ni Commissioner Beda Epres sa panayam ng Bombo Radio Philippines na bukod sa 46 na napaulat na kaso ng drug-related death sa bansa, ay nananatiling maayos ang sitwasyon ng human rights sa Pilipinas. Aniya? Sa ngayon ay tanging patungkol lamang sa mga naging paglabag sa karapatang pantao ng nakalipas na Administrasyong Duterte ang patuloy na kanilang iniimbestigahan. Sa ating naging panayam kay Commissioner Epres ay ipinaliwanag rin niya na kahit kaunti o isa lamang ang nasasawi ay talagang naaalarma ang buong komisyon dahil hindi anya dapat na magresulta sa kamatayan at pagyurak sa karapatang pantao ang ipapatupad na mandato ng pamahalaan. Ito pong December ay pang-6 na buwan pa lang ng current administration. Aside from doon sa sinasabing 46 deaths patungkol sa drugs na ni-report ng PNP so far po ang para sa amin sa etong first 6 months hindi po okay po ang human rights situation dito sa
dito sa Pilipinas. Kung meron man pong mga ongoing investigations na ginagawa po, ito po ay mga investigations patungkol pa rin po sa human rights violation ng nakarang administrasyon. Pero yun nga po, nabanggit ko po kanina, kahit isa po yung namatay or 46 yung namatay, it's still a cause for alarm para po sa Commission on Human Rights kasi nga po yung pagpapatupad ng mandato ng gobyerno hindi naman po sana dapat magresulta ng kamatayan o pagyurak sa karapatan ng kahit sinong tao man. Samantala sa kabila nito ay tiniyak naman ni EPRES na patuloy ang isinasagawang monitoring ng Commission on Human Rights at gayon din ang kanilang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang civil society organizations sa bansa bilang bahagi ng pagbabantay nito sa karapatan ng bawat Pilipino. The Commission on Human Rights is closely monitoring the human rights situation on the ground. Hindi lang po kami ang nagmo-monitor dyan, kundi humihingi rin po kami ng tulong sa mga civil society organizations na mag-report din po sila sa amin. Kasi sila po yung totoong nasa ground, sila po yung nandun sa mga probinsya, sila po yung merong actual interaction sa mga tao. So, sumasangguni po kami sa kanila at hinihingan din po namin sila ng information. Kung maaalala, ilang opisyal ng Commission on Human Rights ang naging pangunahing kritiko ng Administrasyong Duterte noon pagdating sa mahigpit na kampanya nito kontra kriminalidad sa bansa, partikular na sa pakikipaglaban nito kontra illegal na droga. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, inihayag naman ng Department of Health na magpapatuloy ito sa pagbibigay ng monovalent vaccines sa mga kwalipikadong Pilipino sa kabila ng pagbibigay ng emergency use authorization sa bivalent shots o vaccine laban po yan sa COVID-19. Kung ikukumpara kasi sa monovalent na bakuna na idinisenyo upang labanan ang COVID-19 virus na lumitaw sa Wuhan, China sa huling bahagi ng 2019, ang mga bivalent na bakuna ay nagbibigay ng proteksyon laban sa malalang sakit mula sa dulot ng mga mas nakakahawa pang mga bagong variant. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, magiging karagdagang proteksyon ang bakuna na ito lalo na sa mga nakakatanda populasyon at mga vulnerable sector. Inaasahang ilalabas ng Department of Health sa mga susunod pang araw ang rekomendasyon at guidelines para sa priority na mga populasyon. Dagdag dito, pinag-aaralan pa ng ahensya kung ang bivalent vaccines ay maibibigay na sa pangkalahatang populasyon sa ating bansa. Una pa rito, nasa 27% pa lamang ng karapat-dapat na populasyon o humigit kumulang 21.1 milyong Pilipino ang nakakatanggap pa lamang ng kanilang unang booster dose laban sa COVID-19. Bombo Radio Philippines presents New Year Around the World! Mga kabombo, ka-Star Nation, sa ating New Year Around the World, tunguhin natin ang Belgium at alamin kung paano sinasalubong ng mga Belgians ang bagong taon sa pamamagitan niya ni Bombo International News Correspondent Maria Cristina Cabatbat-Fiertz. Narito ang special report ni Bombo Jane Buna. Kung ang Pasko sa Belgians ay nakafocus sa kanilang pamilya, ang bagong taon naman ay nakatuon sa kanilang mga kaibigan. Patikim pa lang yan na tradisyon ng mga Belgians sa pagsalubong ng bagong taon. Sa Belgium, ang New Year's Eve ay tinatawag na Senji Silvester Vuran Vonji. Ang New Year naman sa kanila ay Neo Jars Daji. Sa pagsalubong ng bagong taon, naging nakaugalian na ng mga Belgians ang pagsagawa ng family parties. Ang mga kabataan ay nag-iipon ng pera upang makabili ng mga decorated paper na siyang lalagyan ng kanilang mga holiday greetings para sa kanilang magulang, sa kanilang mga ninong at ninang. Sa umaga ng bagong taon, binabasa ng mga bata ang kanilang isinulat sa kanilang mga magulang at godparents. Binabati rin ng mga farmers sa Belgium ang kanilang mga hayop ng maligayang bagong taon para sa mga pagpapala. Ayon nga kay Bombo International News Correspondent sa Belgium na si Maria Cristina Cabatbat-Fiertz, na base sa kanyang karanasan,
pumupunta sila ng kanyang pamilya sa bahay ng kanyang biyenan upang makikain at pagkatapos ay umuwi. Kami ng mga anak ko at saka ng asawa ko, pumupunta kami sa binan ko, tapos sama-samang kumakain. Pagkatapos noon, uwian na. Meron din mga fireworks, pero hindi ganun kasaya, hindi ganun kaingay sa atin. At saka hindi ganun kaliwanag na yung mga fireworks. Kasi rito meron ding mga law na yung dapat sundin. Naging traditional food naman mga Belgians tuwing may handaan ay ang tinatawag na speculoos, waffles, chocolate, wine at mga gulay. Pero ayon kay Bombo Maria Cristina Fayards, may iba siyang sinisilbing pagkain para sa kanyang pamilya. Hapye-tapye, yung parang sari-saring mga pagkain, like merong yung maliliit na lumpia, maliliit na hiwa ng karne. Pero kasi ang mga Belgian kasi hindi like yung asawa ko, hindi siya kumakain ng seafoods. Chicken fillet lang at saka steak lang. Ganun. So, yung gourmet, parang yung maliliit na steak na hiniwa-hiwa o kaya yung chicken, puro laman walang balat, walang lahat. Yun lang laman, tapos hiniwa-hiwa, tapos yun. Si Bombo Maria Cristina Kabatbat Fayards ay taga-Gimbal, Nueva Ecija, kung saan siya ay half Ilocana at half Ilongga. Narito ang kanyang pagbati sa kanyang pamilya sa Pinas. Binabati ko yung mga kabatbat dyan sa Nueva Ecija at saka yung mga La Pastora, Soliera, Bailon, Katikista, Tolosa, sa Iloilo at Negros. Ang Belgium, opisyal na Kingdom of Belgium, ay isang bansa sa Northwestern Europe. Ang bansa ay napapaligiran ng the Netherlands sa hilaga, Germany sa silangan, Luxembourg sa timog silangan, France sa timog kanluran, at North Sea sa hilagang kanluran. Ito ay may populasyon na higit sa 11.5 million at ika-22 na bansa na may pinakamakapal na populasyon sa mundo at ang ika-6 na bansa na may pinakamaraming populasyon sa Europa. Nauna ng 7 oras ang Pilipinas kaysa Belgium, kaya una tayong sasalubong ng bagong taon. Watch out for the next edition of New Year Around the World. How the different peoples of the various countries of the world celebrate the start of yet another New Year. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Oras natin sa buong kapuluan, 25 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Antabayanan mga kabombo, mga ka-Star Nation, sapagkat meron pa ho tayong mga susunod na mga paano nga ba ginugunita o sinicelebrate yung bagong taon sa iba't ibang mga bansa, mga kabombo, mga ka-Star Nation. At kami magtatampok din mga kabombo ng year-end report. Ano nga ba itong malalaking kaganapan sa taong 2022 na ating inantabayanan sa Bombo Radio Philippines. Kasama po ang ating mga taga-subaybay sa iba't ibang sulok ng ating mundo at syempre sa iba't ibang platform kung saan ay tampok ang Bombo Radio Philippines. Mga kabombo, dagdagan po natin itong ating mga balita. Nakalikom ho ang Pilipinas. Good news ho ito ng kabuuang 149 billion pesos. At ito ay katumbas ho ng 2.6 na milyong dolyar na revenue o kita. Mula ho ito sa sektor pa lamang ng turismo nitong bahagi ng Nobyembre ng kasalukuyang taon. Sa ulat ng Department of Tourism na kanilang iprinisinta, sinasabi ng naturang ahensya na pumalo sa 2.4 na milyon na mga tourist arrivals ang naitala sa Pilipinas na kinikilala bilang pangunahing beach at dive destination sa buong mundo. Ang bilang ho ng mga dayuhang turista na bumisita dito sa Pilipinas ay 75% ng target ng naturang ahensya na 1.7 milyong foreign visitors. Sa taong 2023 naman, ang magiging target daw
ng kanilang tanggapan ay makapagtala sana ng 2.6 na milyon na international tourist arrivals sa low scenario at 6.4 milyon naman kung ito'y titingnan doon sa mga panahon na peak o madami ang mga dumarating na mga turista. Samantala naman, binigyang diin din ng pamahalaan na gumanda ang kita o revenue ng gobyerno sa huling quarter ng taong 2022. Ayon sa Malacanang, dahil na rin ito sa mga polisiya na ipinatupad ng pamahalaan para bumangon muli ang ekonomiya ng ating bansa. Naging daan din para sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang masigasig na pangangasiwa ng ekonomiya ng bansa upang pababain pa sa 3.71% ang fiscal gap noong Nobyembre ng taong kasalukuyan, batay na rin sa ulat ng Bureau of Treasury. Inaasahan naman ni Pangulong Marcos na magpapatuloy pa ang nasabing trend hanggang po yan sa pagpasok ng susunod na taong 2023. Maliban dito, may mga bagong investment o puhunan din na inaasahang magpapalakas pa sa ating kalakalan at lilikha ng mga bagong trabaho. Sa deal naman o kasunduan pa lamang doon sa bansang Indonesia, Cambodia, Singapore at maging sa Estados Unidos ay bilyon-bilyong investment na ang tiyak na bubuhos. Habang doon naman sa grupo ng mga negosyante sa Belgium ay posibleng mapaaga pa ang pagsisimula ng operasyon dahil na rin yan sa itatayong food hub sa Central Luzon area. Oras natin sa buong kapuluan, 29 na minuto na ho, makalipas ang ika-6 ng gabi. Mamaya may update ho tayo mga kabombo dun sa bilang ng mga naitalang biktima ng firecrackers. Dahil may naitala na ho na medyo masaklap ho ito. Bata na biktima ho ng kwitis. Alamin ho natin mga kabombo ang naturang mga development mamaya lamang. Nakalerto ang mga pribadong ospital sa posibleng mas marami na naman na mga insidente ng fireworks-related injuries na maaaring maitala kasabay ho ng selebrasyon ng bagong taon o kahit bago pa man ang naturang okasyon. Ayon kay Dr. Jose De Grano, ang pinuno ng Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated, karamihan sa mga ospital, lalo na ho yung mga pribadong miyembro ng kanilang grupo, itong mga pribadong ospital sa bansa ay nakaalerto na ho, partikular na sa mismong bisperas ng bagong taon. Sapagkat yung mga public hospitals naman, automatic na ho ito, nasa code alert, code white alert, batay na rin sa naunang anunsyo ng Department of Health. Saan pa ni Dr. De Grano mga kabombo na ngayon pa lamang ay napakarami na ng mga biktima at ito ay mga nasugatan dahil sa paggamit ng paputok o kaya naman ay biktima lamang ng panghahagis ng mga firecrackers. Inaasahan pa nila na maaaring madagdagan pa ang naturang mga bilang sa mga susunod na araw. Sa kasalukuyang data mga kabombo mula ho sa Department of Health, nakapagtala na ng kabuuan na 32 fireworks-related injuries. Mula ho yan noong 21 ng Disyembre hanggang ngayong araw. Mas mataas yan mga kabombo ng 39% kumpara doon sa naitala ng kaparehong period noong nakalipas na taon. Sa kabila nito, ayon naman kay Dr. De Grano mga kabombo, nakahanda ang kanilang mga healthcare workers, lalo na yung mga nasa emergency room at mga surgeon, sakaling may mga ganito pang sitwasyon na maitatala. Sa ngayon ay ang mga government hospitals ay nasa code white alert na nga at yan ay sa kabuuan ng holiday season dahil nga sa inaasahang mas casualties kung sakasakali at emergencies na iba't ibang rason pero yung karamihan po ay related dito sa pagsalubong sa bagong taon. Samantala, dumako pa tayo sa ibang mga balita dahil ito po yung malawakang Wi-Fi connectivity. Target po yan na matapos sa susunod na taon. Mga Pinoy naman, hati ang naging reaksyon kaugnay dito. Alamin natin yan sa mga nakalap na balita ni Bombo JC Galvez. Hati ang naging reaksyon ng ilang mga Pinoy kaugnay sa target ng Department of Information and Communications Technology o DICT sa susunod na taon ng isang malawakang Wi-Fi connectivity sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radyo sa ilang mga kababayan natin, ang ilan ay nagagalak sapagkat hindi na raw sila umano mahihirapan pang humanap ng internet at dagdag pa raw sa gastos ang pagpapaload. Samantalang ilan naman ay naiinip na at nagtatanong kung kailan daw ba ito masisimulan.
Ayon kay Angel Nicole, isang parlorista, nararapat lang daw na bigyan ng libreng internet ang lahat kasabay na rin ng mataas na bilihin sa bansa. Binigyan din ni Angel Nicole na ang hirap daw sa mahihirap yung mga walang kakayang makapagpa-load, lalo na raw yung mga estudyante na nag-aaral sa public school. Samantala, sa payag naman ni Sunny Soriaga, in terms of business daw, higit na mapapadali siya. Dagdag pa niya, malaking kabawasan daw itong libreng internet sa kanila bilang araw-araw gumagamit. Ganoon din ang naging payag ni Danica Consuelo bilang nagtatrabaho, mas malaki raw ang kanyang matitipid kung sakaling ma-push through na ito. Pakinggan pa natin ang kanilang pahayag. Para sa akin, tama lang bigyan ng libreng internet dahil sa ngayon ang taas na ng bilihin, hindi nagbababa lahat ng bilihin. Tsaka ang hirap sa mga mahihirap, yung hindi nakakapag-afford ng load. Ang daming mga registered katulad ng SIM. Unang-una yan, kailangan i-registered mo pa. Kailangan mabigyan ng libreng internet o wifi ang mga mamamayan dahil unang-una yung mga mahihirap na nag-aaral sa public school ay hindi natutustusan ng magulang financial ang internet dahil unang-una inuuna nila ang pagkain bago internet. Paano makakapag-aral mga nasa public school kung hindi mabibigyan ng libre ng internet ng mga nag-aaral through online? Ngayon hindi pa naman tayo totally open kasi may online pa rin. Kawawa naman yung mga gustong makapag-aral na hindi afford. Hindi naman lahat tayo is mayaman. Iba kasi ang timbang ng mayaman sa mahirap. Dahil ang mahirap, kapag mahirap ka talaga. Pag mayaman ka, binababa ka ng mayaman dahil mahirap ka lang. Yun yung pinaka-level, yun yung pinakatingin ng mahirap sa mayaman. Ganon din ang tingin ng mayaman sa mahirap. Actually, mas maganda yan. Una-una, in terms of business, mas madali siya. Kasi mas likely ngayon mga business online eh. So kung free wifi, mas mapaganda. Yes po. Bale, every month, almost 600 to 700 po yung load ko. Yes po, mas malaki. Kasi una, yung 600 na yun, savings ko na sana yun eh. Masaya po. Happy. Siyempre kasi makakatipid, di ba? Tapos mas mapapabilis yung data lang kasi gamit namin, mabagal. Yun, mas mapapabilis yung trabaho. 300 ako a month. Ako lang yun mag-isa. Mga kaano ko, ganon din sila. Prioridad ng Department of Information and Communications Technology o DICT sa susunod na taon ang pagkakaroon ng libreng Wi-Fi connection sa lahat. Ayon kay DICT Undersecretary Josel Batapa-Sige na magagawa lamang ito sa pamamagitan ng partnership sa mga malalaking internet service provider. Isang tinukoy nito ay ang partnership nila ng kumpanyang Starlink na siyang magbibigay ng internet sa mga malalayong lugar. Nagkakaroon ng malaking demand ang nasabing internet connectivity sa mga malalayong lugar dahil sa ito ang mga lugar na kadalasan tinatayuan ng mga business processing outsourcing. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Naghatid na yan sa atin sa oras na 35 minuto makalipas ang ika-6 ng gabi. Makaka-access na mga kabombo ang mga mamimili doon sa 170 pesos hanggang 180 pesos na presyo ng mga bagong aning sibuyas. Yan ay kada kilo ay bago daw matapos ang taon. Nakatakda kasi itong ibenta ng Department of Agriculture pagdating ng araw ho ng Sabado at 30 ng itong darating ho na weekend, para sa kadiwa ng Pasko stores. Yung target ho nila na maging bagsakan ho nito at ilang pamilihan target din ho sa Metro Manila. Malayo ito mga kabombo dun sa presyo na 500 to 720 pesos kada kilo ng sibuyas sa malalaking pamilihan. Yung mga malls, groceries ay napakalayo ng diferensya. Ayun nga kay Agriculture Spokesperson, Assistant Secretary Christine Evangelista, direkta ito mula ho sa mga magsasaka kaya mura. Habang subsidiya naman ho ng ahensya ng transportasyon yung magiging pagbiyahe para sa naturang mga produkto. At kasama rin yung bayad ho sa mga tindera at pwesto ay sasagutin na rin ng pamahalaan. Dahil nga sa nasabing development, inaasahan na maiibsan yung mahal na presyo ng naturang produkto lalo na sa ilang malalaking bagsakan ng agriculture supply
dito ho sa ating bansa. Samantala, inihayag ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na nakatanggap ito ng pondo mula sa pamahalaan para maipagpatuloy ang programang libreng sakay sa Pasig River Ferry Service. Ayon kay MMDA Deputy Chairperson Undersecretary Frisco San Juan Jr., ang pagpapatuloy ng free ride program na ito ay makakatulong para maibsan na rin ang bigat ng trapiko sa mga kakalsadahan sa Metro Manila. Ang mga estasyon ng Pasig River Ferry kung saan maaari pong mag-antay para makalibre din po kayo ng sakay na bumabaybay po sa mga lungsod sa Metro Manila ay sa may Pinagbuhatan, San Joaquin, May Bunga, Kalawaan Station, Guadalupe Station, Valenzuela Station, Hulu, Lambingan, Santa Ana, PUP, Lowton, Escolta at sa may Quinta Station. Sa dagdag pa ho nating mga pag-uulat, ang Department of Energy meron namang target at ito ay para palakasin ang energy efficiency and conservation measures para sa ating bansa ho. Sa target nilang mangyari, yan ay sa mga susunod na panahon, lalo na pagsapit ng taong 2023 at iba pang mga adjustment na naisu nila na maisakatuparan. Alamin natin yan sa pag-uulat ni Bombo Victor Liantino. Target ngayon ng Department of Energy na palakasin ang pagpapatupad ng energy efficiency and conservation measures sa bansa na may halos 7 billion pesos ang tinatayang matitipid ng ating gobyerno taon-taon. Sinabi ni Energy Secretary Rafael Lutilla na ang kanilang ahensya ay nagsumite sa Office of the President ng isang panukhalang administrative order na magpapabilis sa pagpapatupad ng mga polisiya at resolusyon ng energy efficiency and conservation. Aniya, magresulta ito sa taunang pagtitipid ng pamahalaan ng halos 7 billion pesos, katumbas ng 347.42 megawatts ng kuryente. Ang Republic Act 11285 o ang EEC Act noong 2019 ay nagtatag ng isang framework upang ma-institutionalize ang mga pangunahing patakaran sa EEC. Itaguyod ang efficient at makatarungang paggamit ng lahat na mapagkukunan ng enerhiya at dagdagan ang paggamit ng mga teknolohiyang efficient sa enerhiya at renewable energy. Nabanggit rin ni Lutilla na ang kagawaran ng enerhiya sa pamamagitan ng Interagency Energy Efficient and Conservation Committee ay nagpalabas ng iba't ibang mga resolusyon upang mabawasan ang pagkonsumo ng kuryente at gasolina ng gobyerno nang hindi bababa sa 10% na batay pa rin sa mga provision ng mga programa ng pamahalaan sa energy management. Sinabi ni Lutilla na mayroon ding 4,242 na itinatag na establishmento mula sa komersyal, industrial at sektor ng transportasyon na nagpapatupad ng iba't ibang mga proyekto upang mabawasan ang kanilang konsumo sa enerhiya hanggang sa kasalukuyan. Samantala, umaasa rin ang kalihim na bababa ang international price ng liquid oil fuels sa susunod na taon. Narito ang kanyang naging pahayag. As we have seen in the past, there is an increase because nga mas mahal yung alternative fuel. So over the 20-year life of Malampaya so far, we've had several of these maintenance periods. At nalampasan din natin yung temporary na mga pagtaas na ito, no? So we pray and hope that the international prices of liquid oil fuels will go down further in the next year or in February and in the summer months, so that we can tide over the country or Luzon, what's the Luzon grid in particular, over this the summer months. At yan ang naging pahayag ni Energy Secretary Rafael Lutilla. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Samantala naman sa ibang balita, nagbabala ang presidente ng Private Hospitals Association of the Philippines sa pagtaas yan ng mga kaso ng asthma at iba pang respiratory illnesses ngayong nalalapit na pagdiriwang ng bagong taon. Ayon kay PHP President Rene De Grano na tumataas talaga ang mga kaso ng nasabing sakit dahil na rin yan sa polusyon na dulot ng mga usok na nanggagaling sa mga fireworks. Bagay din naman na nakakasama para yan sa mga mayroong kondisyon gaya ng asthma at iba pang respiratory illnesses. Para maiwasan ito, payo ni Dr. De Grano sa mga individual na mayroon pong asthma at respiratory illness na panatilihin pa rin po ang pagsusuot ng face mask dahil sa fireworks displays. Umapila din ito sa publiko na salubungin po ang taong 2023 ng ligtas sa pamamagitan na rin ng pag-iwas sa paggamit ng mga firecrackers o paputok. Sa karagdagan pang balita, inilatag ng pamahalaan ang mga prioridad na gagawin sa ilalim ng 8-point socio-economic agenda ng Marcos administration sa gitna huyan ng 5.268 trillion pesos budget na naipasa na at naaprubahan naman ng Pangulong Bongbong Marcos para sa taong 2023. Ayon kay Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman, kabilang dito ang pagtugon sa nagpapatuloy na usapin hinggil pa rin sa inflation, gayon din ang pag-alalay doon sa aspeto ng socio-economic sa gitna ng nagpapatuloy pa na sitwasyon na may kinalaman naman sa epekto ng COVID-19 pandemic. Bahagi din ng prioridad ng Marcos administration sa ilalim ng 8-point socio-economic agenda ang pagpapalakas ng job creation at poverty reduction. Kasama din dito ang tungkol sa food security, pagpapaunlad ng transportasyon, abot kaya na clean energy at pagpapalakas ng healthcare ng ating bansa. Kabilang din sa target ng pamahalaan na magamit ang 2023 budget na mapalakas ang edukasyon, social services at yung bureaucratic efficiency at sound fiscal management. Ang mga gagamiting pondo para dito ay sinabi ni Pangandaman ay nakapaloob lahat sa budgetary allocation ng susunod na taon. Sa iba pang mga balita, ibinasura ng Sandigan Bayan 7th Division ang naging mosyon ng dating negosyanteng si Janet Lim Napoles laban sa admission ng ebidensya sa kanyang mga kaso may kinalaman sa Priority Development Assistance Fund o yung PDAF scam. Sangkot si dating Oriental Mindoro Representative Rodolfo Valencia. Ang mga kaso laban kay Napoles at Valencia ay may kinalaman sa umano'y maanumalyang paggamit ng dating mambabatas ng 7 milyong piso na PDAF mula sa 2007 hanggang 2009 sa isang resolution na inadapt noong Nobyembre 15 ng kasalukuyang taon. Tinanggap ng korte ang mga dokumento na tinutulan naman ni Napoles dahil umano sa irrelevance ito at kabiguang patunayan ang purposes ng ebidensya. Ang mga dokumento naman na tinanggap ng korte ay ang printouts ng hard drive ng whistleblower na si Benher Lui na naglalaman ng cash at check daily disbursement reports na ginawa nito bilang dating opisyal noon ng GLN Corporation ni Napoles. Saad pa ng korte na ang nasabing mga printouts ay subjected pa rin para sa forensic examination, taliwas naman sa objection ni Napoles kung saan iginigiit nito na nilabag umano ng naturang mga ebidensya ang orihinal na document rule. Ayon naman sa korte, ang nasabing mga dokumento ay inalok para patunayan ang illegal na transaksyon ng akusadong si Napoles sa pamamagitan ng iba't ibang mga non-government organizations na ginamit at naitala naman ito at naidokumento ng kanyang finance officer na si Lui. Nagpaalala din naman ang korte sa lahat ng mga partido na sangkot sa naturang kaso kaugnay sa presentasyon ng mga ebidensya para sa akusado na magsisimula po yan sa Enero 17 ng susunod na taon. Inalis na ng Department of Budget and Management ang panukalang 12 billion pesos na budget para ho sa libreng sakay sa National Expenditure Program. Yan ay para sa taong 2023 na naisumiti sa Kongreso. Binigyan na lamang ang naturang ahensya ng 1.2 bilyong piso para sa Transport Contracting Service Program. Nagpabayad ang gobyerno ng humigit kumulang ho sa 10 million pesos hanggang 12 million pesos araw-araw para sa mga bus concessionaires
para mapatakbo ang nasa 600 hanggang 700 bus na nagdadala ng humigit kumulang sa kalahating milyon na mga pasahero. Dagdag dito, ang kailangan munang maglabas daw ng fare matrix ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board para sa EDSA Bus Carousel bago magpatuloy ang kanilang operasyon. Gayunpaman, batay nga sa mga naunang singil na naitatala sa nasabing ruta, ang pamasahe ay 13 pesos para ho sa unang 5 kilometro. Pagkatapos naman ay may karagdagang 2.20 piso na para ho sa mga susunod na kilometro. Ibig sabihin ay madadagdagan ho, depende sa distansya. Una nga dyan ay hindi na mag-aalok ang EDSA Bus Carousel ng libreng sakay sa bus simula ho sa ika-1 ng Enero ng susunod na taon. Sa karagdagang mga balita, bumaba ang insidente ng sunog na naitala dito sa Pilipinas ngayong taon ng hanggang 4.2% mula Enero 1 hanggang Disyembre 26 ng kasalukuyang taon. Ayon kay Bureau of Fire Protection spokesperson Superintendent Annalie Carbajal Atienza, nasa 13,029 insidente ng sunog ang naitala sa nasabing period na mas mababa naman kung ikukumpara sa parehong period noong taong 2021 na nasa 13,574 incident ng sunog. Bagamat may downtrend sa insidente ng naitalang sunog sa bansa, ayon kay Atienza na nagkaroon naman ng pagtaas ng mga sunog bunsod yan ng mga firecrackers o fireworks na kung saan nung mga kamakailan lamang ay nakapagtala po tayo, lalo na sa mga bodega po doon sa may Bulacan. Sa datos naman ng Bureau of Fire Protection, nasa 19 na fireworks o firecrackers related incidents ang naitala ngayong 2022 kumpara sa 7 insidente na naitala naman noong nakalipas na taon. Kaugnay nito, hinimok ng opisyal ang publiko na iwasan na lamang po ang pagpapaputok at sa halip ay manood na lamang po ng fireworks displays na inorganisa ng inyo pong mga lokal na pamahalaan sa pagsalubong ng bagong taon. Ipinayo din ng Bureau of Fire Protection official na dapat ugaliin ng bawat pamilya ang pagsasagawa ng emergency drill sa kani-kanilang mga bahay upang maagapan na matugunan sa posibleng insidente ng sunog. Pagtitiyak naman ng Bureau of Fire Protection na mayroon po silang sapat na personnel at fire trucks na ipapakalat sa mga strategic places lalo na po sa Metro Manila ngayong nalalapit na selebrasyon ng bagong taon. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Mga kabombo, kagaya nga ng ating mga inisyal na ulat ukol dito sa mga tinatamaan ng firecrackers. Meron na hong naitala dyan sa Cagayan kung saan medyo maselan ang inabot ho ng biktima. At ito'y bata, ano? Alamin ho natin ang update ng Bombo Radio Tugigaraw. Nabulag ang kaliwang mata ng isang taong gulang na babae matapos natamaan ng kwitis sa Santiago City sa probinsya ng Isabela. Sinabi ni Dr. Marwin Bello, Assistant Regional Director ng Department of Health o DOH Region 2, na hindi lumipad ang sinindihan na kwitis at tumama sa mata ng bata. Agad na dinala sa ospital ang bata at ayon sa mga umasikasong doktor ay nabulag na ang isang mata ng bata. Sabi nila nagkaroon ng avulsion doon sa kanyang left eye at mukhang nasira talaga o nabulag ang kanyang mata. Nakakalungkot. Oo, nakakapangilabot nga. Kaya kami nangampanya sa ating mga kababayan na iwasan na talaga ang paggamit ng mga fireworks, lalo-lalo na pag mga bata. Kaugnay nito ay sinabi ni Bello na 10 na ang fireworks-related injuries ang naitala ng DOH sa reyon mula December 23 hanggang ngayong araw na ito. Karamihan sa mga kaso ay mula sa Cagayan, isa sa Quirino at ang iba ay mula sa Isabela. At ang karamihan sa kanila ay nagtamo ng injury ay dahil sa boga, 2 ang sa Kwitis at isa sa Watusi.
isa rin sa luces at kung saan 70% sa kanila ay tinamaan sa kanilang mga mata habang ang iba ay sa mga kamay at sa lieg. Sinabi pa ni Bello na sa 10 kaso ay 7 ang mismong nagpaputok at ang karamihan din sa mga nasugatan ay mga kabataan. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao. Para sa Bombo Network News, Bombo Marvin Kangkang nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 radio station sa Cagayan. Basta Radyo, Bombo! Mula dyan sa Cagayan, sa Hilagang Luzon, yung Cagayan naman. Pero ito'y Cagayan de Oro, mga kabombo, dahil mainit yung bangayan ng ilang opisyal doon at ng mga kritiko hinggil doon sa paninisi sa quarry operation. Kaya nagkaroon ng matindi raw na pagbaha. May update ang Bombo Radio, Cagayan de Oro. Mariing itinanggi ng mga kasalukuyang upo ng local government officials na ang quarry operations ang pangunahing dahilan sa nangyaring malawakang pagbaha na tumama sa Misamis Occidental. Ito ang dipinsa ni incumbent Misamis Occidental, ang 2nd District Congressman Sancho Ando Waminal patungkol sa naglutangan na batikos mula sa netizens ng social media ng pagkakwari ng ilang mga politiko sa probinsya ang mayroong malaking kontribusyon kung bakit tinamaan ang 3 syudad at mga bayan ng mga pagbaha. Sinabi ni Waminal na bago pa man sila naupo sa katungkulan ay laganap na umano ang illegal quarrying dahil pinabayaan lang ng nakaraang mga administrasyon. Pagpapaliwanag dito na hindi naman masama ang quarry operations kung sumusunod dito sa tamang regulasyon na inilatag ng gobyerno. Magunitang napo na rin ng netizens ang bagitong kongresista na anak ni Misamis Occidental Provincial Governor Henry Waminal dahil sinisi nito ang umano'y kakulangan ng weather advisories ng Pag-asa at NDRRMC kaya hindi nakapaghanda ng maayos ang kanilang mga residente. Quarrying in itself is not harmful as long as it is done responsibly and sustainably. We are adopting here in the district responsible and sustainable development. We are all stakeholders here. Dili ta dapat mag-pointing fingers. Mula sa impila ng Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Nabalot ng takot ang mga residente sa Kherson, Ukraine kasunod ng umiigting pa na pag-atake ng Russian forces. Daan-daan ding mga residente ang nag-uunahang makalikas at hilihilerang mga sasakyan ang nasa mga checkpoints na umaasang ligtas na makalabas sa rehiyon. Base sa pahayag kasi ng ilang residente sa Kherson, kung dati 7 hanggang 10 beses silang pinapaulanan ng mga bomba ng Russian forces, ngayon ay mas tumindi pa na 70 hanggang 80 beses na kada araw. Matatanda ang sinabi ng Ukraine na nabawi na nito ang kontrol sa Kherson at napalaya na mula sa Russian forces noong Nobyembre 11. Subalit noong mismong Christmas Eve, kung saan nagtitipon-tipon ang maraming Ukrainian para ipagdiwang ang pagpapalaya sa rehiyon mula sa kamay ng Russia habang winawagayway ang bandila ng kanilang bansa, isang mortar attack ang pinakawalan ng kalabang Russia kung saan 11 kataong napaulat na nasawi habang 12 namang mga katao ang nasugatan. Ayon pa sa Ukrainian government, sa araw na iyon, nasa 41 beses na tinamaan ng mortar ang Kherson. Ang Kherson ay itinuturing na isang strategic region na tinawag na gateway to Crimea. Isa din ito sa mga rehiyon na itinuturing ngayon na annex ng Russia. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ihabol lamang ho natin sa international news, sapagkat may mga lumalabas na ho ngayon na impormasyon. Si Pope Francis ay may pahayag ho hinggil dun sa kondisyon ng dating Pope na si Benedict XVI na napakalala ng kondisyon ng kanyang kalusugan. Antabayanan ho mga kabombo, mga update mula sa ating mga pag-uulat sa mga susunod na programa. Bombo Sports News. Itinalaga ng Palasyo Malacanang si Richard Bachman bilang bagong chairperson ng Philippine Sports Commission. Ang dating University Athletic Association of the Philippines Commissioner ay magiging kapalit ni Noli Iyala na na-appoint naman ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noong buwan lamang ng Agosto. Maliban sa pagiging bahagi ng Athletic Association, naging team governor din ito sa isang kupunan sa Philippine Basketball Association. Sinasabing si Iyala ay naging pinuno ng government sa
Sports Agency sa panahon ni dating Executive Secretary Vic Rodriguez at ito namang si Bachman ay nasa Estados Unidos ngayong araw at kaya hindi pa siya makakapanumpa sa kanyang bagong tungkulin at yan ay mangyayaring na lamang pagbalik ng ating bansa sa darating na Disyembre 30 ng taong kasalukuyan. Samantala mga kabombo, ito pa yung Pinoy athletes ay kumustahin ho natin doon sa kanilang panalo matapos na humakot po ng gold medals doon sa Asian Kickboxing Championship. May ulat ho dyan ng Star FM Bacolod. Nagpulsa ang Pinoy athletes ng mga gintong medalya sa 2022 Asian Kickboxing Championship sa Bangkok Youth Center sa Thailand. Nasungkit ng Cebu-based kickboxer na si Jovan Medalyo ang unang gintong medalya ng bansa sa kompetisyon sa pamamagitan ng paghahari sa senior men's musical forms na may mga armas na may score na 28.8 points. Sa pahayag naman ni Jovan Medalyo, labis siyang nagsisikap sa ensayo sa kabila ng pagmamaliit ng mga tao sa kanyang kakayahan at iniinda ang hirap sa pinagdadaanan. Tuloy-tuloy ang ensayo, struggles, kung mga minor injuries, iniinda na lang para di maapektuhan yung performance ko. Ang tinig ni Pinoy kickboxer Jovan Medalyo. Panalo din ang back-to-back Southeast Asian Games gold medalist na si Jean-Claude Saclag. Sa men's low kick, minus 63.5 kg gold medal. Si Renalen Daquel ay tagumpay sa women's low kick, minus 48 kg gold medal. Habang si SEA Games gold medalist na si Gina Inyong Araos ay nagbulsa din ng ginto sa 60 kg low kick ng kababaihan. Bukod sa 4 na gintong medalya, ang Philippine contingent na binubuo ng 14 na kickboxer ay nag-uwi ng 1 pilak at 6 na tanso. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na italang 56 pesos and 20 centavos kapalit ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman ay 7 pesos and 10 centavos. Singaporean dollar ay nasa 41 pesos 11 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay 14 pesos and 74 centavos. Ang Euro ay 58 pesos and 94 centavos. Batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago tayo magtapos, naritong Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you.
Mga kabombo Star Nation, sa ating New Year's countdown, 4 days na lamang at bagong taon na. At yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa panggabing edisyon ng Bombo Network News mula sa Bombo News Center para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Basta Radio Bombo! Sa ato sa ning New Year's countdown, may nabilin 4 na lang kadlaw, bagong tuig na. Manabogid nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa takta alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang, Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na ang Zona Libre. Karon nga daw sang Miyerkules petsa 28 sa bahin sa bulan sang Disyembre tuig 2022. Innocence Day kuno subong. So ining adlaw kuno sang pagpanginto. Pero pamangkot di damo ay hanintuan kay na o kon daw wala na ini ginapraktis sa karon. Sang aton man sa nga makautoran niya makabasta pag December 28 kon sa bagay ti ang kilala ta. No, kaina na kwan lang no? Away man sila na intuan kundi na laslasan lang. Well, musta kada las gid. Hindi na las pulso Basi kon las bulsa. Ay, buhay, no? Ganyan talaga ang buhay, no? Parang gulong ng palad. Minsay nasa ilalim, minsay nasa ibabaw. Ako na ang paborito iya makabanan nga kwan no, paborito iya nga kanta ni Nini nga ginaalay niya makabanan kay President. Damo kuno na intuan kay ina sa Carbik, bonano na. Inyo na gid na ampang da na intuan pa kamo. Sige, no, maulanon ang aton sa nga panahon niya makabanan diri sa babayin sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Pilaman ka mga porson sa pungsod Pilipinas, partikularmente sa bahin niya sa Mindanao. Hindi pagod man niya makabaran sa bahin sa sining intertropical convergence zone, no? Kagati plus pa sinadra ang aton sining pag-asa, no? Ang nagpapanaog sa gale warning. Adre sa aton sa may bahin sang kwan, no? Sa bahin sang syudad sa Bacolod. Kag probinsya sang Negros Occidental. Pero ti mamagagmay man ang kuno nga sa kayang pandagat. Ang wala iya makabanan gin pahanugutan no sa aton sa Philippine Coast Guard nga makapalayag. Pero ang roro iya no ang fast crafts as usual ang biyahe. Sige, no? So, wati masinako-sako ang aton siring makabaran nga mga seaports, airports, no? At the same time, sabay sa aton siring nga mga terminal. Pagod pa niya makabaran sabay sa aton siring nga mga at the same time sa aton siring nga mga kabombo sa pagpalauli sa pila naton siring nga mga kauturan. Although nga ti halin sang Christmas, do hindi pa ni matapos-tapos. Ang pagparigayon iya makabaran sang sining pagpauli no sa mga kauturan naton pagbakasyon sa tagsa nila ka mga lugar sa probinsya no so do ka kuan niya galing no do kalipot lang sa bakasyon naton pagka January 1 no tuon ina sa Domingo nga adlaw pagkatuti balik opisina naman kita ti ban sa laban na mga 3 naman lang kita mo ang klase gani daw January 4 2023 iya makabaran masugo 8 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 sa gabi labing talapang doon pila ka madalagkuan nga mga balita no sa bahin sa ato sa nga pagpalagad mga top stories of the day sa madalagkuan sa nga mga balita lokal. Philippine Army ginpanginwala no nga may ara iya sang threat ya sa kay Congressman Arnie Tevez o kon Arnolfo Tevez iya makabanan sang Negros Oriental. Mismo ang ato sa nga 303rd Brigade o 3rd ID Division Commander no sang Philippine Army.
ang nagpahayag pagi sa kay Major General Benedict Arevalo nga wala iya makabanan sa pagpamahog halin sa mga militar iya makabanan si Congressman Teves. Dinadakpan gid sa makatapo sa media iya makabanan si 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 Major General Benedict Arevalo kahapon sa turnover ceremony sa tunga iya ni outgoing 3rd IB Commander Brigadier General Crescencio Pasaporte. Kag siyempre ang bago na subong pungko nga 3rd IB Commander ang si Colonel Michael Samson. Sa report niya makabara ni Bombo Dines Sorbica. Samtang karungan sang sining pagsinako, wala tuo kag siyempre nagasinumbali, nagasinugotanay nga daw mga subay sa downtown area sa mga malls ang aton sa ring nga bakauturan sa pagsako sa pagpamagal sa ilang mga iga preparar. Sa palabuton sa ring New Year's Eve ang makabaran o kunining mga medianoche. So ginpaig naman niya sa Department of Public Services in charge Marife Tres Puentes. Sa bahin sa sining mga palaros nga hindi magsolicit sa mga panimalay sa karon nga holiday season. Bauti gina-estimate mga 1,800 cubic meters ang ang basura sa syudad sa Bacolod tagsa ka daw. Grabe Pilaihan ina katinulada so subong pangadaan ti why na ang ginalantaw ti gani nga plastic ordinance naton ti daw ay nagid gani ginasunod so ti tanan subong gagamit man Japon plastic nga hindi hindi environment friendly so ti damo pa siya po nagakalipat so ti although iban subong may mga may mga environment friendly nga mga plastics na nga ti registered bala nga ti pwede iya magamit aton kaya mula na ang aton na siya panugyan proper waste segregation dapat gina nang gina nga aton sa ring segregation nang insakto ang mga madunot sa hindi madunot pwede pa mapuslan o kon i-recycle. Samtang duga pa sa diri nga bagabarita sa ato sa ring nga palatuntunan ipa-confirm naton sa National Bureau of Investigation o kon sa NBI kung balati nag-intra sila sa ring investigasyon sa kaso iya makabaran ni Attorney Danny Pondevilla nga ginutang patay dira sa bahin sang 16th Street sa tubang sang food basket diri sa may syudad sa Bacolod sa Barangay 7 Magnolia na nga parta diri sa may syudad ya sang Bacolod so pahayag diri makabaran sa NBI nga wala kuno sila nagpregan sang parallel investigation sa kamatayon nato ni Danny Pondevilla kay ti amo ni ka celebrated ya makabaran sang krimen dapat may partisipasyon na diri ang NBI pero galing kay ti sa motopropyo ti okay man silang maka-investigar pero ti mas nami kidya kung ang pamilya bala like ang pamilya nato ni Danny Pondevilla may ara blasang may ara blasang interest kag personal gilblang nga magkadto nga maghingyo sa NBI sang partisipasyon sa investigasyon para madasig kabatumod ang mga sospetsado kay ti until now sunod diri sa ato sa ring nga makapulisan kay ina pagi sa kay Police Colonel Thomas Joseph Martir ti daw may ara maguno sila sang mga prospects sa diri makabanan sa bahin sang sining mga sospetsado ang sa likod iya makabanan sa kamatayon nato ni Danny Pondevilla ang General Manager sa Northern Negros Electric Cooperative sang tigtan sining petsa 20 sang gabi. So may mga kopya na kuno sila sa Mapotejes so ti sa dili madugay may buloan ta na kag maka-file na importante dira ngati may file nagtakaso basi kuno puro lang kita hao mahao. Kag siyempre duga ka ba assessment rin makabayan sa aton sa ring nga makapulisan sa siring holiday season so kag ti of course ang mga binaklanay sang prutas sa mapalupok gina-check man naton ini adlaw-adlaw dira sa reclamation area sa Pope John Paul II Tower kag at the same time iya makabanan dira sa may sang Gonzaga Street sa may syudad sa Bacolod
ang aton sini nga mga prutasan, no? Nga kaninit gid ko no. Kagahina sang bakla na. Okay, sige. No, pilapay karo ka may impormasyon nga makabanan na kamabalita aton sa nga pagdiskusyonan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 14 minutos ang nakaligad sa takna alas 7 sa gabi sa aton sa nga New Year around the world, no? So check na to dugay-dugay si Sir Ivan Caceres, no? Ang aton sa nga Bombo International Correspondent on direktamente sa bahin niya makabanan sang no? Sa bahin sang Qatar. So dito kita iya makabanan magapadulong, no? Sa bahin sang pungsod Qatar, no? Kung paano man mag-celebrar iya makabanan sang Christmas, no? Ang aton sa nga mga kauturan at the same time, no? Sa bahin sang aton sa nga mga kabombo. Dito sa bahin niya sang Qatar, although kwan ini, no? Mostly sa reliyon dito is Arab countries, mga kwan gini, no? Muslim, no? So ang mga reliyon is Islam, sa dito makabanan dito sa mga bahin sa area iya makabanan, no? Sang Qatar. So ibuloon tani karon sa mga kauturan ibinaton, o at the same time sa ato sa nga mataga parmati. Kung paano man, no, mag-celebrate iya makabaran sa New Year ang aton sa makauturan dito sa Qatar. Karon dugay-dugay, no? I-check naton sa dito makabaran si Sir Ivan Caceres, no? Aton sa international correspondent direktamente iya makabaran sa bahin niya sang Qatar. So at the same time sa aton sa mga kabombo may mga initial or tagaan ta karon, ano, sang backgrounds, no? Jutay nga background yung makabaran ang aton sining mga kauturan the same time sa bahin sa aton sining mga kabombo. Kay gin pa tempranuhan aton iya makabaran, no? Si Sir Ivan Caceres, no? Ang Qatar bago lang ni natapos, no? Ang bago lang ni natapos diri makabaran ang FIFA World Cup 2022. Sang pitsa 18 na, no? Sang bulan makabaran sang Disyembre natapos, no? So nagkampiyon diri ang pusod Argentina. Ini matapos nga ginpierde nila, no? Ang ining defending champion, no? Ang defending champion iya makabanan nga no? Defending champion nga France. Sa aton man sari nga makautor at the same time sa aton sari iya nga mga kabombo. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 15 minutos ang nakaligad, no? Sa takna iya makabaran nga alas 7 sa gabi. Ito na nago sa haw, no? Abe, no? I-check nato ni karon makabaran dugay-dugay, no? Diri man sa bahin sa ato sari iya nga pagpangalagad. Sige, 17 minutos ang nakaligad sa takna alas 7 sa gabi ara na sa to, no? Sa Sir Ivan Caceres. Sige, no? So check nato di dugay-dugay, di ko di makita Bombo Jasaw, di na to sa nanago man. Okay, sige. No, so sa mga kauturan nato the same time sa aton sa nga mga kabombo, no, do na dula ang aton nga kwandi dayo, no, aton sa nga folder. Di na to siya nagpadulong. Sige, no, so standby ha. Sabahin na sa aton sa nga mga kauturan the same time sa bahin sang aton sa nga mga kabombo. 17 minutos ang nakaligad sa takna alas 7 sa gabi diri man sa aton sa nga pagpangalagad, diri sa aton sa nga palatuntunan. So may kuan pag kita mo, no? Mayra po tayo sang siring intro, no? Diri sa bahin sa ato siring mga kauturan para matagaan taman giya, no? Ato mga kauturan kahapo o kagabi dito kita makabanan nagkuan, no? Dito kita nagpadulong sa bahin niya sang Puerto Rico, no? So ini matapos ngatigid check nato dito ang ila sini nga kuan, no? Nga sitwasyon kung paano sila mag-celebrar, no, sang New Year dito iya makabanan sa bahin sang Puerto Rico. Sige, ana to sa ning international correspondent live and direct sa bahin sa Qatar aton nga New Year around the world. Standby. Bombo Radio Philippines presents
New Year around the world. As shared and told by our Bombo International News correspondents. Tigil 18 minutos sa kaligid sa taknang alas 7, kadto na magkita karon sa isa ka pungsod sa Western Asia nga bago lang naging venue sa presyoso nga 2022 FIFA World Cup ang State of Qatar o kon Qatar. Paano naman mag-celebrate sa New Year ang mga Qataris? Ang Qatar nga ang katupad nga pungsod amo Saudi Arabia kag ginapalibutan sa Persian Gulf kag Gulf of Bahrain nga may capital city nga Doha kag ang populasyon sa karon sa Qatar ang nagdangat na sa 2.7 million. Kag ginapamunuan sa ilang emir nga si Tamim bin Hamad, no, kag Prime Minister nga si Khalid bin Khalifa. Maria sa mga Qataris tumulo sa Islam religion kag baramo man ang mga tumulo sa Hinduism kag Buddhism apang sa mga riyon sa Qatar nagapangato ang mga Kristiyano rason nga may nag-celebrate man sa Christmas sa nakaligad December 25 kag nag-celebrar sa bag-ong tuig sa tagsa katapusan sa bulan sa Disyembre. So paano mag-celebrate sa New Year ang mga Qatari sa aton nabalon sa aton Bombo International Correspondent o News Correspondent ng isa ka OFW sa Qatar sa sulod na sang 13 ka tuig. Tumandok sa barangay Mambog sa Uton, Iloilo, no? Sa main kopod naton si Sir Ivan Caceres. Sir Ivan, may gabi sa mo live sa Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa aton New Year and the World. Si Bombo Ponce ni Sir Ivan. Sir? Hello, sir? Okay. Sige, standby, no? Sa ato sa rin nga mga tagpalit. Sir Ivan? Sige, 20 minutos sa nakaligan sa takta alas 7. Sa gabi din sa aton sa rin nga pagkalagad, diriman sa aton sa rin nga palatuntunan. No? So, ti makabanan sa aton nga mataga pramati, no? At the same time sa aton sa rin nga mga kabombo, no? So, luyag na to na. Ay, balon din makabanan, no? So, kung ano, mag-celebrar sa New Year ang mga Qataris. Amo nang panawag sa mga personalidad dito, no? Kung nationality, Qatari, ang mga naga-star giblan. O, I mean, tumandok isang Qatar, no? Mga Qataris. So, sige. Check na to. Gina-fix na lang ang ato sa ring linya. Dari makabanan sa bahin sa ato sa ring pagpangalagad. So, that nga memberan man nato na, no? Ang selebrasyon dito sang aton sa ring mga kauturan dito sa bahin sang Qatar. So, 21 minutos sa nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Dari man sa aton sa ring pagpalag. Balikan to, Sir Ivan. Sir Ivan, may gabi sa liwat. Sir? May gabi, Bombo Dan. Bombo Pons. Kag sa tanan natin natagpalamati isang Bombo Radio Bacolod. Merry Christmas and advance Happy New Year sa tanan. Yes, sir. No, so salamat kay Sir Ivan, no. So sa Bombo Pons sa podmo diri, sir. No, so kamusahon naton, no, ang Qatar sa sinagilapit nga New Year, ang celebration, no. So kung may ara magid sa mga celebrar dira nga mga Christians naton o todo mga Christians Sir Ivan. Sir, ang mga ang atuloy nga mga utod nga mga Kristiyano nag-celebrate kami sang New Year nga ginatawag and of course Christmas as well. Pero malayo gid ang aton nga comparison kumpara dira kung dira naton i-base bala sa Pilipinas kay lain na ang spirit sang New Year ka Christmas dira. Unlike diri sa amon sa lugar namon, especially the local Qataris, sad to say, wala gid sila nag-celebrate sang New Year kag Christmas kasi of course Muslim country na diri. Pero kami nga mga Kristiyano, kita nga Kristiyano, pwede kita ka-celebrate. Kay of course, pwede kita ka-celebrate sa aton nga mga balay. And of course, kung gusto mo gid nga daw magwa ka gid pwede man kita ka-dinner, may mga New Year's Eve dinner sa mga hotels. And even sa mga bala sa Bumbopon, sa mga what you call this, sa mga disco houses, sa mga club, may mga party na sila, may mga year-end party sila nga ginahiwat nga pwede ka tuwa ka mag-celebrate. Okay. So what about sir sa mga fireworks display dira, no? May ara man nga lugar ay handa sa Qatar, sir? Wala sir, actually kung public nga celebration, wala sila naga fireworks display, especially New Year. Ang nagakatabo sina mostly sa hotels lang. Though sa sulod mga indoor sab lang nga mga fireworks display.
Pero kung when it comes to public, nga duwa ra saya sa vicinity isa ka public place, wala sila naga-practice na sa mga fireworks display kag mga kwan. Kumbaga bala ginahiwa tina siya sa mga indoor like sa mga hotels, sa aton nga mga puloy-an, daw mo na siya. Okay, no? So, pero may kabaligya man fireworks? Wala ko sir Wala so gid? far sa 13 years ko diri nga stay sa Qatar. So wala gid ko kakita nga nagabaligya sila sa mga fireworks kag daw mo na bala daw mga palupok wala na diri hindi siya pwede. Wala ko kakita so far. Alin sa una nga nagatesting man ako bala nga maglagaw-lagaw sa Oo. mga stores. Oo. Hindi siya pwede. Ang mga palupok naton hindi siya pwede. Oo. Lain niya sa mga Pinoy bisan pigado, ya ginadumugan yung mga palupok mo, no? Kinaano gid gina-celebrate kinaton diraya ang New Year kag Christmas. Kung sa Okay. Christmas medyo okay siya kay may mga Christmas decorations kita yang mabakal within sa mga shops, sa mga stores. Pero sa celebration sa New Year damo na do alang-alang gid kita do wala do hindi mo bala ma-feel ang kwan bala ang spirits ng New Year nga ginatawag diri. Amo lang Oo. na sir kung gusto mo gid pwede ka mo ka-celebrate sa aton nga mga balay, mahanda kita dira sang pagkaon, masinalo-salo kita, pwede kita ka 13 fruits. Doon mo lang na tapos ma-celebrate kita pag-abot sang 12:00 sang gabi. Okay. So, mayo man kay at least daw accepted man sa mga Qataris, ano? Ang mga Christians dira nga naga-celebrate sang New Year, no? So, hindi man abi sila nga daw naga-kontra sila or ma-killjoy sila kung mag-celebrate ang mga Christians sang New Year dira sir sa Qatar? Bobo Pons wala gid so far kay halin sang pag-abot ko diri sang 2009, ako happy gid ako kasi nga na-discover ko wala nga mismo ang hari diri nag-designate kisaya sang place ginatawag namon diri nga religious complex. Kumbaga balagi tagaan kan diya sang lugar nga may wherein may simbahan diri. Actually as a matter of fact, naga-celebrate man kami diri sang simbang gabi. Naga-start kami sa hasta mag Christmas Eve and all hasta mag New Year may misa ina dira. So kung makadto ka na dira sa simbahan naton sa religious complex ka na dira mo ma-feel ang tanan kay may Christmas tree, may mga decor, may mga baligya nga mga kakanin na bala, mga ginakaon naton. Do ma-feel mo bala ang spirit ng Christmas sa sagwa sa simbahan. Gabaligya sila sa mga bibingka, sa mga amuna. So amo man na sa New Year, garing mo na garing wala lang kita sa palupok, may misa ang simbahan. Tapos after sa misa mapuli kita kagamo dito kita sa mga balay naton ma-celebrate sang New Year. Okay. Pero so far hindi man sila gid killjoy nga ginabawalan nila mag-celebrate sa New Year. Okay Oo. sila ya, wala sila ya sang kwan. Alright. Now, so anyway, sa mga pagkaon naman kita Sir Ivan, no? So although mga Christians nga dira gid ya bala, no? Qataris nga Christians, anong ilang menu abi, no? Kung New Year? Kung New Year diri, sa mga Qataris wala lagid ko idea kung ano bala ang ginakuha nila, kung ano gid ang Oo. mostly kung ano gid ang ginahanda nila sila nga sulod sa puloy-an. Pero kami nga mga Pilipino diri, Oo. tanan pwede gid naton mahanda kay mayari kita diri nga mayari man na diri exclusive man nga shop nga pwede kita kabakal sang pork. May exclusive diri nga shop nga pwede kita kabakal sang ilimnon. So ako kung qualified ako yang magbakal sa mga amusina, pwede ako kakadto kag pwede ko ka-celebrate sa akon nga balay. Do mo na bala do may designated lang gid siya kag may mga hindi bala tanan open sa public. Do mo na siya. Oo, okay, no? And then after sina pagka January 2, so back to normal na, balik opisina, balik trabaho, no? Parang ganon. Oo. Pero sa amon so far do talagsa lang ako naka-experience nga nag-holiday ako sang buwan. Kay Oo. usually dere ang buwan daw ano na siya mo. Kaya sa ilaya balan bumupos ang pamahiin nila. Though start on sang new nga year, though dapat para ka sa opisina. So ako so far sa experience ko ang amo ko kay Palestinian siya. Ang iya nga believe nga dapat pagka start sang January, sang first sang January dapat ara kami tanan sa office. So do wala ko kagi nga nag-holiday ako sang January 1. Nag-report ako sa opisina kung ano. Oo. Daw mo na balang iya nga kwan nga belief nga dapat ara kami sa office. Wow, no? So, anyway, importante, no? Nga naga-enjoy kamo dira nga mga Filipino sa Qatar, Sir Ivan.
Yes, oo. Kung ano lang, kung nag-e-enjoy kag na ano namon, na-experience man na namon diri, pero guarantee siyempre wala gid sa may makatupong kung ara ka diya sa aton nga bang pungsod kay tilain ang kuan lain ang selebrasyon dira. Pero ako do naanad nang balang ako ang so far sa 13 years ko diri, do ka twice lang ako sa naramdaman ko, do twice lang ko nag-celebrate sa Christmas ug New Year dira sa Pilipinas. Mostly diri na ko tanan kag do naanad nang balang ko sina, and most of the time pag New Year ara ako sa pamilya ko man naga-chat ako sa Pilipinas. Do didto ako bala nakaka-celebrate sa ila kay Oo. 7 o'clock diri sang gabi tapos sa Pinas alas 12 na na. Wala na ako na obrahon diri aga-chat na lang ko na sa ila. Naga-celebrate man ako sa ila dungan dito sa aton. Okay, no? So, galing sila dati, why sila gakaon baboy, no? Oo, bawal sa ila diri. Bawal. Bawal Oo. na sa ila. Oo, So, bawal ang baboy, bawal ang alak. so tiyan mo lang na, mga manok, no? Pwede. Isda. Seafoods. Oo, manok, oo. Yes, pwede gid mga seafoods, chicken, pwede gid. Beef, Okay. amo na siya. So, amo gid nga makita, no? Tingin nyo ang mga preparasyon amo man na, sir? Oo, kami kay siyempre puro kami tanan Filipino sa amon nga kuan, sa amon nga accommodation. May mga upod man ako diri balan nga mga Pinay man. Di amo na sila yang nagahikotar man sa mga lulutuon, sa mga kung ano, tapos amo lang na pagka 31 nagaululupod lang kami na kag magsalo-salo, amo lang natapos mag-greet kami Happy New Year. Kag amo man na nagatinawag mo kami sa mga pamilya dan namon sa Pilipinas. Mostly daw mo ginagakatabo diri sa amon. Ati mo gani man, no? So, anyway, kay ang Domingo na to, ang one na to is Domingo, so day off nyo guro na. Oo, pero sa ginambal ko kagina do ma-report kami sina pagka pagka Sunday. Kaya do amo na barang tradisyon sa amo kaya barang nga dapat. Hindi gali ka mo Sa umpisa to, ika na pulaw. kami tanan sa opisina. Hindi gali ka mo pulaw sa December 31, tulog gid temprano kami opisina pagkawan. Oo. Matulog kami sa temprano kay tiyang ginakuha namon nga ma-opisina baka kami pagkaaga. Greet lang kamo sang Happy New Year sa pamilya diri sa Pilipinas, kami sa uton di okay na ginaway niya sa problema. Kumpleto na dayon ang New Year, Sir Ivan. Oo. Medyo ano lang, medyo masubo-subo man kisa naga-emosyonal ka man bala nga ang feeling mo na bala nga tani kung ato ka lang to sa Pilipinas makadungan ka celebrate sa mga loved ones mo to, pero wala kita mahimo kati malayo kita diri ang social media subong do isa na ka means bala sa communication naton subong at least everything is accessible naman todo okay lang do kita ya do na sanay na balang kita sa nga muna bala naton nga practice. So okay lang gid. Ako na sanay na balang kualin pa sang una man. Ati correct gid no? Importante nga ko sa bagay way man tabi gin tuga palariho gid ano mo kay dira ang inyong source of livelihood, so way kita sa may mimo kita mga Pilipino bisan di man kita katupa yang importante nga ti mabuhi tang pamilya naton, di ba, Sir Ivan? Oo, sakto gid na mong bupon, sakto gid. Sige lang anyway, so lastly na lang no, patamayon ta ikaw sang imong mga family diri, so although 4 days pa New Year na no, Sir Ivan, please go ahead. Sa liwat sa pamilya ko dira tanan sa uton, mga kaseres, ang akon nga mga relative masamiag mga nato family, ginatami ako gikamutanan sang Merry Christmas ag advance Happy New Year. Kag sa tanan ko nga mga abyan kag mga kakilala ko dira kag diri man sa amon sa Qatar, ang ako nupod sa obra si Jane, si Kenneth, kag si Grace, kag si Zayman, of course. Merry Christmas and advance Happy New Year sa tanan. Madam gid nga salamat. Sige, Sir Ivan, thank you gid kag mayong hapon dira sa inyo. Mayong gabi, Bombopons. Maraming nga salamat. Okay, sige. Si Sir Ivan Caceres, aton sa Ringa Bombo, correspondent, direkta sa Qatar sa New Year Around the World. Watch out for the next edition of New Year Around the World. How the different peoples of the various countries of the world celebrate the start of yet another new year amidst the pandemic. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sige, no, sa inyo batian, aton sa international correspondent direktamente sa Qatar.
Di sila na mga Pilipino man, ano? Bisan di man kita magtupa, no? Importante nga di kayo madula sa practice naton ang celebration sang Christmas kag sang New Year. Bantayan nyo sa iban nga mga public affairs program, iban nga mga lugar, pungsod diri sa bilog nga kalibutan, paano ba sila mag-celebrate sang New Year. 34 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi standby. Bomboan Sindo Surya. Kung ato report ni Bomboan Sindo Surya, karunugay-dugay, dari sa ato sa ringa pagpalagad. Hatag kita na yung mapanumdom. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon kag ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakasang make-up kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw
Mga kabalan sa ato sa ring pagpalagan, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 52 minutos sa nakaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Sabay bombohan si Don Sorilla. Ari na ato sa maswerte nga Daily Joe winner sa subong nga gabi. Narito na ang isa sa mga daily winners. Ato sa maswerte nga Daily Joe winner sa 1-2 Panalo Part 21 promos ang Bombo Radio kag Star FM. Araw-araw balde-balde pa premyo na may kasiyahan pa 6 million pesos sa total prizes. Nagaparagtag nato nationwide. So po dato sa ato sa ring FD representative ari na aton maswerte nga Daily Joe winner sa subong gabi na nagamit sa purchase coupon sang R Perete Pawn Shop and Jewelry. O taga sur ay hindi gali taga norte gali. Taga norte nga porson sang aton syudad. Syudad lang ya. Taga syudad sa Bacolod ano. So ang aton sa liga winner no dira sa bahin sang Purok Magbinuligay, Barangay Bata, Bacolod City. Atensyon sa mga nagpadala entries no dira sa Purok Magbinuligay, Barangay Bata, Bacolod City. Congratulations gid sa kay Maria Delia San Jose. Nagatumbo-tumbo na si Maria Delia San Jose kay sa maswerte nga Daily Joe winner. 500 pesos sa cash, 500 pesos sa goods kag Valdez ang Orocan, no? So lapit-lapit ang bata ha. Manang Maria Delia, no? San Jose on or before 8 o'clock buwas aga dapat ari ka na diri para ma-claim mo ay mga premyo diri sa estasyon sa Bombo Radio. Ikatatlo na ton nga winner, subong nga daw. Sige, oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 54 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Check tayo, no? Si Bomboan ang interview sa kay Maria Fetos Pentes. No? So, balik Japon, no? Si Daping sa Government Center, no? Sa Department of Public Services o DPS, no? Sa mamaning iyang posisyon sa una sa time ni former Mayor Monico Nyox Puentebella. Check naton si Bomboan si Rosaria, isyo sa basura diri sa syudad sa Bacolod. Bomboan, may gabi please come in. Bombo pon sa sining holiday season, tinaga-pile up gid, damo gid ang mga basura naton no sa panimalay or mangin sa mga vendors, sa sidewalk, sa downtown area, sa di man niya nga bahin kay nga ate naglalabay ang Christmas, Bombo Pons, no? And then approaching kita sa bagong tuig o kung sa New Year. So galing sa interview naton sa Bombo Radio kay Ma'am Maria Fetres Puentes, ang officer in charge, no? Siya ni subong ang in charge sa Department of Public Services division or office gid, no? Department gid ina sa isa ka departamento gid ina. Sa sining sa Idalom Abi sa administrasyon ni Mayor Albi Benitez. Dumduman mo to Bombo Pons ang under preventive suspension 90 days nga ilang ahead dira nga si Ramil Palalon. Di ba ang gina-hearing subong actually naka first hearing na. So siya na before no mo sa time ni Mayor Bing te after niya to nga mapaidalam sa preventive suspension te amo na ang officer in charge subong kay again nagbalik ni nga OIC no si Ma'am Maria Fetres Puentes. Kaya iya dari Bombo Pons nga syempre una ti obligasyon gina sang kontraktor nga hakuto ng basura naton sang garbage collector nga IPM Construction and Development Corporation. Kay situate sa mga pumuluyo gidya nga nagahakot sang basura ta isang IPM kaya mo ginayang kontraktor sa syudad hindi na magpadala kung sa diin na mumupon tapos si kun ihaboy kun diin nang ihaboy baw amo gini ko kisa may mga lugar blaw kisa hindi bla mahakot ang basura Bombo Pons ginahakot man kon sinod ang ginasugan tapos ihalid tus dalong puno sang kahoy nga mahawan ho nan diri sa Mansilingan do amo gina diri ho so amo nang kakatabo Bombo Pons ti ang iya lang apelasyon because nga syempre mas nagduble pag ang basura subong isituit man nga ining mga basura ta siguraduhon nga hindi maukay, no? Like for example, sa ido or ano dira, sulod na sa sako, sa insakto, kung mas paayo gani segregate. Although ay mabantag kita patuman, bumupon sang segregation, no? Diri sa syudad sa Bacolod, gina-try na siya. Pero subong kung maghaboy sang basura, mix naman lang ina, no? And subong mga hambal niya gani kada adlaw, 1,700 to 1,800 cubic meters per day ang makolekta hamo na kadamo ang basura. Kaya dapat sa syudad sa
Bacolod. Again, bumupos, maski sa downtown lang gani ho, kapag damo iya sa basura. Kasi sa Primalay tais, no? Damo sa basura, kaya may mga, may ano mo, holiday, may Christmas, and then tapos ng Christmas, New Year, hambal na ganun na to. Party is everywhere, pangadaan, bumupons, no? So that's why nga, damo niya basura, subong. Si ang iya lang amuling niya kooperasyon sa iya sa mga kumulyo although obligasyon gini sa kontraktor kaya na-remind mo ko nila no kay Wante naglawan mo bubon extension ng kontrata sa IPM mo until April Bumbuan? next year yes Oo, liugla ko da sa IPM, no? Kinapanawagan tanan diri sa area sang Magdulya, pertik damo-damo basura da. Subong kita mo na da sa salakyan to parkingan ni Attorney Danny Pudibilla, bla pasulod to sa Barangay 7, sa Barangay Hall nila, perte kadamo-damo basura da. Oo, amo gani na bumbubon, Binaho no? na, perte ng langaw. Yes. Amo na hambal niya si ano gid siya ng dapat tiga pile up gid. Dapat yung obligasyon gid niya sang kontraktor no kag hakuton gid ni nila no. And ang isa dira gani may concern pag gid bumbupon sa Christmas ang mga palero kunong iba ni kapanagtag sobre. Pero hambal niya hindi na pwede no nga like obligahon gid nila bla hindi sila dapat managtag dira sang sobre te report sa DPS kung ginaobligar nila na yung tao hatagan gid sila Paskwa. Although ini na notice naton kiti may mga panimalay man kita tuod man gid na. Gahatag man gid sila ya sobre ginabili nila pero why man sila kapamersa pero amo lang Gabilin man lang. Gabilin. pero amo lang na. Amo lang na bumbupon sa hambal rin sa DPS ni Ma'am Maria Fetres Puentes hindi man gid na iya dapat hindi sila mang sulisit no tay kun ano dira i-report sa ila kay hindi na siya pwede no siguro yang tawo maski di mo na pagkatagan sa sobre kung may kamumuto na siya ipaskwa sa imo ti okay lang na pero ikaw ya nga maghatag sang sobre big no gid na no kay ti nagatrabaho kamo para iya sa syudad sa Bacolod nagakontrata ang employer nyo abi no sa syudad sa Bacolod. Bumupon sa matiyan nato ng officer in charge sa Department of Public Services si Ma'am Maria Fetres Puentes. Dealing sang volume of garbage subong holiday season. Experience naton may mga experiences kita of delayed collection. It's because of ang volume dito sang garbage naton most especially in downtown areas. Ang aton nga ginatawag nga commercial quadrant areas in Bacolod City. Grabe gid, no? Opening of restaurants, tanan, shopping malls, damo gapamalaklon. And then on top of that, we visited by so many nga mga tao from outside Bacolod. Kay they are also in a rush man sang ilang nga shopping galore. Usually diri sa Bacolod. So of course makadto sila damo gid ang volume of garbage naton no. So ang trending naton subong we are disposing an average of 1,700 to 1,800 cubic meters a day sa aton nga landfill. So amo na kadako sang volume sang basura naton. So ang appeal naton tani sa general public now that we have IPM which is our authorized garbage collector nga hindi na lang kita yung magpadala sang aton basura sa hindi otorisado nga nagapangolekta. Kag mag-learn man kita bala sa aton panimalay nga mag-manage sang aton nga basura. Isa pa gid ya gina-appeal ko gid no ang storage sang aton, storage and set out sang aton garbage. Kakatabo nga ang basura naton galinapta kay ang suludlan ta bala either plastic nga gamay okay pa yang sako kay kumahigtan mo daw mabudlayan na ya si ilo mag pero kung plastic linapta gid ayon. So isa pa gid na sa gusto naton nga i-appeal sa aton publiko nga ang responsibilidad sa basura hindi lang sang syudad, hindi lang sang aton garbage sa kontraktor, hindi lang sang barangay, kundi obligasyon gid naton nga waste generator. Kaya I believe kung maayo ang pag-manage naton sa aton basura, naga-segregate kita sa aton panimalay sang mapuslan kag hindi mapuslan, I don't think nga everyday kinanglan mo gid hakutan.
No, I don't think every day kinanglan kagid labyan. I think twice or thrice a week is enough para nga ma-saturate naton ang bilog nga bakod. So nga RA 9003 may specific din na siya nga penalty ranging from 300, 500 to 2,500 depende who is the violators. May ara man kami penalty nga gina-impose sa aton nga garbage contractor kung documented ining mga paleros bala nga naga-solicit. Supposed to be may ara gina siya corresponding penalty, but the problem is hindi ma-document bala kung sino gid na ang mga palero nga naga-commit sang sina nga offense. So amo na Christmas sabi mo no, nagabilin sila sobre. Pero kung documented na sa ati ang ang ining ila employer ni bala ang IPM, amo man na yung sanction sang city not directly sa tawo kay tawo niya sang IPM mo hindi ba niya tawo sang syudad sa Bacolod, Bumbupons, no? Pero iban ginahimo nila, kung may hatag sila hatag kun wala ti wala man hindi man sila dapat. Pero sa adra Bumbupons, may mga mabatian kita nga reklamo bala kung hindi kuno sila maghatag, do ginalabyan lang ila nga balay. So hindi kinaiya pwede ha. Obligasyon na nila yan. Obligasyon gina nila i-report ginaya sa sa DPS. Oo, sa Department of Public Services kay hindi na iya pwede. Obligasyon na nila suno kay Mama Maria Petres Puentes nga hakuton gid na iya ang basura mo. Kay wa kay obligasyon hatagan na sila or bayaran na sila kay milyon ka pesos man ang gina-spend sa syudad sa Bacolod para bayaran ining garbage contractor, no? So, bukod sa mo ni so far, ang update report naton yung madulong para sa pagpangalagad sa zona libre, ini si Bongo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat kay Bombo Ansindol Sorilla. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippines Standard Time, 5 minutos sa kaligad sa takna alas 8, sa gabi sa ato sa Riga Pagpalaga. Tituod na, no? Sa din makabaran sa bahin sa aton sa ring nga makauta the same time sa aton nga makabumbo. Ang kwan bala, no? Ang mga sobre tingin pagbili bagay no? Kita to sa kwan sa barangay ta to amuman. Pero doy mata kabati ti nagapamilit kay sila no nga mangayo gid. Ang kwan ay kabubuto ti Pasko man ba ano man kamo, no? Taga-antaman sansa kay bala mo, gina-bless pag gani kuno ang mga givers mo. Sangsa na mga receivers. So hindi kita magdinalok no? Gamay lang nga bagay, sentimos lang na, pero ti dako na nga bulig. Gamay nga kantidad, pero dako na nga bulig sa aton may isig ka pareho. Di ba? Ti bisan pigado lang tayo, way man sa problema, no? Ang importante nga ti why kita nagadingot, no? So, di makabaran sa aton sa niya nga isig ka pareho. Kag, di, siyempre, kung anong taman no? Nang, alang taon taman sitwasyon sa ti, sila, perte man ang ila, gani nga kwan, no? Nga baka-baka, kag, kwan sa basura. Imagine, ti, magwantahan gani nila, no? Because sa trabaho nila, do, ikaw na lang gani maluoy. Ang kabubuton lang. Kag sa mga naghakot ba howlers na to, no? Hindi mo magpamilit gid no? Kay sindi na magtas na. Sa muna nga mga pasingantuan sang kuan no, sang seriya nga bulan o kon Yuletide season. Ginapanawagan nato ng IPM, no? IPM extension ka mo nga 4 ka bulan, no? Until April, no? Lihog lang ko no? Sa bahin sang inyo nga kwanda no? Basura Barangay 7, baw. Pila na kaadla, pila na kasimana guro, no? Pasensya sa mga kalaon subong, so sa mga langaw to kada nalagko na gid. Sa mga lagaw way gid yagin kuha no na yang way ginapa way ka sulod ang IPM da. Isa din ka lang, no? Abaga basura perti marka banang gatulumpok-tumpok, no? Ti daw ginapabayan na. May kwan pa, may 4 pa bulan ng extension. Ako yung kabalo na ko na ang gin-extend ini. Kamanti may pulugaon pa nga daan sa IPM, no? Ang ilang obligasyon daw hindi amugid, ang ilang performance, no? Daw hindi amugid sa subong nga tempo, no? Especially Yuletide season, hindi tani marason nga kung Yuletide season taga 1,800 tons ang aton nga basura.
or metric tons, no, ang aton nga basura. O, di ba? O, kahit yung obligasyon ta, may mga salakyan naman kita gagiho, no? Why naman sang problema ang dalan to. Pag adto sa basura ka nakayo naman to doon sa semento na ganito. Oh, why naman sa problema? Oh, to yung mga truck serviceable manitanan. Tiyo ka mga ti mawigit pa ng iban nga mga basura daw. Anong rason? Oh, muna ko isa dapat man nga bakulon ikog pagi ni bla, no? Ang nga EPM. Pero hindi na nato mensindihan subong ining ila iya mga kabanan. Ang obligasyon sa kunano nila ikwan ina, no? Ihakuton ang mga basura nga nagabinaho na. Oh, so why nagtarason subong ha? Na medalan, tanantang salakyan, ang mga truck gagiliho na. Why pasag rason nga ti labyan nyo lang ang balay nga why nagsulod sang sobreng ginhatag nyo. Hindi na ako magkuha sang basura. Basi ko among pagid na makalaglagan ninyo da, no? Kag makalabot ini sa alkalde. Isugid tagi kamo kay mayor. Meron na isugid kay mayor pero sa subong dastalta sugid. Oh, daw wala man sang nagakaigo nga kuanan di, no? Nga mga tikang halin sa tubig, sa kuryente, sa basura. Ay di na na. Anom na kabulan do ay may nakita ang solusyon sila diri. Sige, this time check na to report ni Bombo Dennis Rubica. Tinano man ning isa ka congressman to sa Oriental, hindi na kuya bala ga duda nagi kuya bla, no? So una daw kuan lang kuya abi kuya kun hindi lang ya makuan daw hungod sa buot lang ya bla, pero subong pag duda-duda sa una subong daw nagtuod, no? Nano man daw sinaniban man niya sang malaing espiritu iya si Congressman Tibes. Nano basi pati landong mo sulihi hadlokan mo. Kag landong mo basi nervyoson ka sang landong mo. Drama maning iya ginhimo subong ho, no? So may mga pagpamahog sa mga militar ay ano gid ba abi ang kwan, ano gid ba ang kwaon sa mga militar di sa iya? Tuman yun ning natabo to sa kwan nga ang bata yato na to nanumbag sang security guard, no? Sa subdivision to nga ginisaran nila to, no? Tapos ti do ipagwa pa nga do pinapinan niya pa. Gin-consente niya pang bata niya. Tupo kag way kwas paparisa na muning klase ka mga personalidad do. Nagpolitiko pa kamo tapos no nagbuhimo senaryo. Daw ka baraghal man o daw hindi man mapatihan. Nano kamo no ginsuhot na kamo sang malain nga mga espiritu. Tebi paligo kami na vendita. Para nga mag-alaso kamo. 10 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi sa ato sa ring pagpalagad check na this time. Ang report ni Bombo Dennis Rubica. Diba sa ato sa ring pagpalagad may statement ring ato sa ring third eye ni Division Commander si Major General Benedict Arevalo, no? Angot yung makabanan sa bahin sang sining pamahayag, no, ni Congressman Teves, no, sang Negros Oriental. Anong istorya sa likod sini? Bombo Dennis, may gabi please kamin. Bombo Pons, maslo seryoso ining pahayag karon kon akusasyon na buyan ni Negros Oriental Congressman Arnolfo Arnie Tebes, no? Bombo Pons. Actually ini iya statement mismo niya again pagwa, no, siya siniya nga Facebook account Bombo Pons. Diri nagapahayag si Congressman Rolfo Tebes nga may ara kono plano nga mag-asasinar sa ila nga membro sa pamilya Tebes or membro sa ila ni partido Pumupons. Kasunod siya pahayag nga may ara kuno karon sang tatlo ka mga membro sang Scout Ranger nga nag-abot na diri sa Negros nga among ini ang patigayon sining plano nga pag pamatay partikularmente sa ilang tatlo nga membro sa pamilya Tibes Bomopons. Sa diri timoning si anay gobernador dira sa Oriental nga nagkakasman ang iautod nga si former Governor Henry Tebes. Kay isa pa may membro sa Tebes family or base membro sa ila sining partido Bomopons. Hindi kanong tatlo ka mga Scout Ranger
ari na karon diri sa Negros Occidental kag silinga tiara ako no subong sa Kabangkalan, ha? Sa Bomopons kag sunod pa siya A1 nga impormasyon nga ining tatlo ka mga scout ranger nakabato na sing down payment nga tag 250,000 pesos tag sa isa sa ila. Amo na nga akusasyon. Kay sunod sa iya may ara kuno sang kwarta nga 40 million pesos para sa tatlo ka mga ulo. Ha? Sa tatlo ka mga individual gore nga patsyon, sining iyang natudlo nga mga membro sa Scout Ranger. Iya pag inakusar Bombo Pons nga may ara sang 50 ka mga M16 Armalite rifle nga gin pasulod dira sa probinsya sa Negros Oriental. Pero kaya nga daw, wagin kong mabalaan sing army, wagin kong ma-intercept ini sa police abi. Kag prior pa man sining pag-abot kuno si shipment sining mga armas, may mga ginpang-hire na nga mga individual dira sa pila iya ka mga area, particularly sa nabukid nga mga area, dira iya sa probinsya sa Negros Oriental, Bumupons. Terrible ning akusasyon ni Arnolfo Tebes Bumupons. Kag sinugso siya nga last few weeks, tama na kuno kaya sining utod nga si Henry Tebes nagkapalagyo kay dogin attempt na ikuno nga kidnapon sa nga mga armado sa isa ka lugar diri sa may probinsya sa Negros Oriental, Bumupons. Amo ning iya mga akusasyon. Oo, di na ilaglahog, seryoso ini. Correct mong po. Sikati, ginatudlo iya diri, tatlo ka membro sa Scout Ranger mo, Philippine Army. Duwa ko ting Scout Ranger, under na sa unit sa Philippine Army. But why man sa gin-specify kung sino ini nga mga membro sa Scout Ranger, nga ari na kuno diri karumupon siya sa Negros Occidental, pagtigulo posible son tabi anytime ba si deployed ako gamo gini ginatudlo niya nga mo ni maga patigayon sining asasinasyon sa ila nga mga membro sa pamilya Tebes or membro sa ila siniya nga partido. Pamatian tablo po ang kabugusan sining statement naging pagwa ni Congressman Arnolfo Arnie Tebes mismo sa iya sininga Facebook account. Magandang gabi. Ako ay nag-video ulit para ipaalam sa ating gobyerno, sa ating presidente, sa ating DILG, at sa ating in charge sa military affairs na si Sir Popong Felix na meron akong nabalitaan, A1 information. Balita na naman to, no? Na merong mga active Scout Rangers 3 pinadala dito sa Negros. Currently, nasa Negros Occidental sila. Galing silang Bacolod, nasa Kabangkalan ngayon. Ang target daw nila ay nasa Negros Oriental. Hindi pa nakaspecify kung sino, pero sa kampo namin ang kanilang target. Malamang isa sa tatlo sa amin mga Tebes at mga kasama namin sa partido at sa politika. Itong tatlong to nakatanggap ng tigto 250,000 na down para iwan sa pamilya. And they were promised 40 million na lump sum para sa tatlong ulo. Tanong ko lang, sinong nasa likod nito? Dahil nakakapagtaka na bakit kaya nilang mag-ping na mga cellphone namin. Alam naman natin na konti lang ang may kapasidad na mag-ping
ng location ng cellphone. Gusto ko lang malaman nyo lahat na alam namin itong mga impormasyong ito. Hindi man kami 100% sigurado, but nasa more than 80% ang aming impormasyon. Meron pang isa, merong pinasok na 50 na long arm galing sa Negros Occidental papunta sa Negros Oriental. Binili ng mga kalaban ko sa politika at kailan lang bago nun nag-recruit sila ng maraming tao sa bundok. Hindi ko alam kung doon papunta yung 50 na M16 na binili. Tanong ko sa ating army at sa ating mga pulis, bakit hindi nyo to nahuli? Lalo na sa army, bakit hindi nyo nalaman itong recruitment na nangyari sa bundok ng Negros Oriental? Sa inyong intel, bakit hindi nyo nalaman na may pinasok na 50 na M16? Ang sa balita ko, ang nag-assist ng pagpasok or nag-escort ay PNP pa. So, yun lang po. Gusto ko ito ipaabot sa ating presidente, sa ating DILG secretary, at sa ating in charge sa military affairs na si Sir Popong Felix. Mga boss, mga sir, sana lang matinan nyo itong mga bagay-bagay na ito. Ito pa pala dagdag, kamakailan lang, ang bilis nila nasundan yung kapatid ko sa isang restaurant sa BGC. Merong 5 naka-armikat na mga tao na pinadibutan, pinaikutan na sana yung kapatid ko. Buti na lang napansin ng mga tauhan ko at nakatakas kaagad ang aking kapatid na si Governor Henry Teves. They tried, nag-attempt sila na kunin sana yung kapatid ko. Buti na lang napansin namin. Again, hindi ko maintindihan kung bakit ganun sila kabilis makalocate sa amin. By the way, sa aking pagkakaalam, ang pag-ping ng cellphone is just a military capability. Maraming salamat po. Bumupons mo to ang pahayag ni Congressman Arnolfo Arnitibes. Bumupon Kurti ba? Ang kumangkot wala naman sing iban pa nga may kapasidad nga mag-locate or mag-pin sila cellphone. Kunting militar lang. Bumupons. Grabe niya akusasyon niya, anong reaksyon sa militar sini? Bumupons may lang kay tikapong tari aton nga Third Idri Commander. Kag of course ang atong acting Biscom Commander nga si Major General Benedict Arevalo. Nakuhaan naton siya sing pahayag. Sining actually ning statement ni Teves nagwa ini sa Facebook kaya daw 2 days or 3 days sigo pa bumupons. Naging pagwaaya sini. So sa bahin ni General Benedict Arevalo, iyagin pahayag mo po sa aton ini sa pamangkot kahapon, daon inik matuod ining pahayag o ring akusasyon ni Congressman Arnolfo Teves sa Negros Oriental. Sabat ni General Benedict Arevalo, wala siya sang ideya sina nga impormasyon. Wala man kalapot sa iya sinayong opisina ang ina nga mga informasyon bumupons. Sila niya, ngiti ibaloon ko anay kung may mga informasyon na nag-abot sa akong opisina. Kaya nga so far,
wala gid sa ideya sining mga akusasyon o kung pahayag ni Congressman Arnolfo Teves. Aring malipot lang nga reaksyon ni Major General Benedict Ar- weakening, pahina sila ng pahina. Of course, they will try to to show that they are still a force to reckon with, pero alam namin na humihina na sila. Okay, dali lagit. Ang isa na ang tupad sinadra ni Teves, no? Dali lang i-check tabi na yung Bombo Dines, no? Yes, kay Dodua Inadam. Report lang to bumupons ang sabat ni Kong General Arevalo at nga inuhaw pa gid siya kasi na nga cross ko hindi basta bumpos nga akusasyon mamak niya tulo idean membros ng Scout Ranger Philippine Army Yung question na pa to ganito nga ngaway ni mabalaan sa militar. Correct. So ang iya pa gambal nga ang lain na sa ni Bombo Dines ang lain na sa ni kon base kon fabricated din ng istorya kay ang ginapoint ko bla. No, ngati ano bing interesan niya sa militar kay Tibis? Ano siya haw? Supporter sa NPA? Ano siya haw? Kay may kuan bumpos mo, may pot money, ning 40 million nga tudlo inas, 3 ka ulo sa mga Tibis. Amo ning yung balato kina, nga may 40M, no? 43 heads bumupons. May down payment na ganito, no? Tag 250K, tag sa sining 3 ka membro sa Scout Ranger, para ibili ko sa pamilya nila. Okay. Sige, be. Pamatian ka si Major General Benedict Arevalo. Hindi ko pa na-receive yan. So anyway, we'll look into it kung meron report na darating sa akin. Wala kaming information na yan and then that will be verified later on kung it will officially reach my office. Bong po, sumatong lipot yung sabat na kaya mo siya ka-explicar kay wala mo sa ideya mo. Wala gid saya kibalo pa kon na of course sa part sa army na intercept nila ini nga mga report ibang balat kay ni Teves nga mismo gani kuno ang PNP nag-escort sa pagpadala pagsulod sa 50 ka M16 Armalite rifle gikan sa Negros Oriental padulong dito sa Negros Oriental. Mo nang ito nga statement kag nagpang-hire sa mga tawo dito sa pila ka mga area sa kabukiran sa Negros Oriental. Kaya base posible mo ning pang-hire, amo ni pang tagaan sa armas, sini 50 ka M16 Armalite rifle. Kaya gawin niya base mo ning kung magamo ng prior sing istorya bumpos, di balayo mati base mo ning armado nga patigayon sa kanon nga mga kuan kaimuan possibility base mag-conduct sa mga pangtira against ila bumupons sinaton din na ulamid karon alan sang PNP ng sa Philippine Army po sa party ng army tera nasabat ni Major General Benedict Arevalo nga wala pa sila gid sang idea sining akusasyon ni Congressman Arnolfo Arnit Teves bumpos. Palaptan kung ano gini ka authentic ining may impormasyon kay so iya kay Congressman Teves 80% ng masaligan ining impormasyon niya nga nabaton bumpons. So more update sa sining balita sining akusasyon o kung napahayag ni Congressman Arnolfo Arnit Teves. Balita gikan sa Kapitulo Provincial ni Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Sige, salamat ka Bombo Dennis Rubica. Reporting kan sa bahay sa 3rd Infantry Brigade sa Philippine Army. Tayo mo na sa mga kabanan natin. Ayaw man na kayo na bulgar ni Congressman Teves. Ko na abi wa ita pa pailayo man ka wa ita yung pangako may matabo sa iya mapasibangda na yan ang army ito mga madalom nga mga akusasyon ini makaba pero ti aton hindi ta siling basta-basta mapati lang ni malo na makita nga daan to sang liga to tabo sa mata ito nga statement ito bawi uwak man to sa ay oo muna ko isa may mga tabo gid nga mahilig gid magsulo senaryo di ba so ti kung karon naton iya makabanan trabaho sa militar maglagas sa mga NPA hindi nga maglagas sa mga politiko
nga nagaprongko ya sa pwesto. Bagay te ko ikaw politiko do mayo man plakat mo da kay way ka man sa issue da sa imo nga kwan ano nga administrasyon. Way ka man dapat guro kondukan sa kagkulbaan. Dibla. 28 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa gabi sa aton sa Riga Pagpalagad. May mabalita pang patrol kama interview naton yung makabalir sa aton sa Riga Pagpalagad. Balikanta sa palatuntunan Zona Libre. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot Makabaran sa aton nga pagpalagan oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 37 minutos na nakaligad sa takna alas 8 sa gabi. Nakabarga pabati diri sa aton sa nga palatuntunan sa Zona Libre. Sekta Benay no kay gipacheck naton bala ang National Bureau of Investigation ito kung nag-investigar sila sa kamatayon bala no ni Atty. Danny Pondevilla no. So ang NBI makto lang na siya kung may pamilya o kung magayo abi ang pamilya sa rapat dyan sang ilang serbisyo na sila ang mag-investigar. Kahit kung isa ginapatagan ng mga parallel investigation mo.
Oo, so ipa-check na tonto no? Ni mga kabagay, isa ini sa mga kwan, no? Isa ini sa mga celebrated yang kaso. Isa pa ka abogado, no? Kag general manager sang Santo Seneco, kag Northern Negros Electric Cooperative, o Noneco. Seneco kag Noneco. Presente siya, no? Nga general manager sang Noneco. Nagban pa yung mga balita man, no? Sa PRO6 na kalabot mo si Bombo Cherry sa aton nga Police Regional Office sa mga kapulisyanta sa sining holiday season nga ma-assessment. Check na ton sa patrol si Bombo Cherry Grace Santillan. Siya, sa report, please come in. Yes, Bombo, wala na ito National Bureau of Investigation kung sana sa pamilya ni Attorney Danny Pontevilla. Kung sabihin, wala sila bumupot sa kabato sa request, so para maka-parallel investigation sila kung paano sa mga kapulisan man natin nga kung paano ini na patay o kung sino ang nagpatay ini si Attorney Danny Pontevilla, ang General Manager sa Noneco, Bumupot. So, amo na yung Bumupot, bisiklar man lang natin kung sila bala involved man sa pag-investigar sa ining kaso nga anong kaso sa pagpatay kay Attorney Pontevilla. So, wala pa sila yan nakabaton. Pero once na makabaton nila sila sa request dito sa pamilya ni Attorney Pontevilla, kaya amo na babapos ang pag-ubra o pagsikang sa mga isang NBI sa pag-involve nila sa pag-investigar sa kamatayan ni Attorney Pontevilla, babapos. So, Balihulaton gidigali ang kwan ang pamilya ang bulig sa ako na pag-ayo abis sa pamilya sa NBI no? Yes, po si Hulton ginaya sa NBI ang pamilya before sila mag-ubra sang sikang mag-involve sa amon nga kaso bomopos. So far bomopos mayara na naman sa conference kahapon nga na ubra ang mga kapulisan naton para magsugod na ini ang special investigation task group sa pag-idalom sa pag-investigar sa kamatayan ni Attorney Pontevilla, Bumupot. So, Bumupot, yari bala pamatian natin ang kabahin sang kahayag ni Attorney Reniwer Baldovino, ang NBI Bacolod agent in charge, Bumupot. Sige, no? Duway di sa Chiao. Okay. Sige. Anyway, bisan parallel investigation, hindi sila magpatigayon? Hindi iba mapos kasi kung gida pamilya ba po kasi kaya kapag gusto walang operasyon kitang once wala ang kapamilya, approval sa pamilya ba po. Okay, sige, no? So, kung sabagay, kay may SITG naman, no, kung Special Investigation Task Group, that's why nga amo na siguro nga hindi na lang sila magkuha sa NBI. Yes, Bombo Ponce, bahala ang kapulisan na bahala mag-investigar sa kaso, kung sa kaso ni Attorney Pontevilla, kung sabihin tatlo naman Bombo Ponce person of interest na ginalantaw sa mga kapulisan natin sa nag-ubra sini kay Attorney Pontevilla, Bombo Ponce. Pontevilla, no? Che, correct lang. Attorney Danny Pontevilla na sila. Yes, Bombo Ponce. Oo, sige. Pamatihan na to, no? Si NBI Head, Attorney Renoir Baldovino. So far, wala pa naman kaming na-receive na request from the family of Attorney Pontevilla para mag-conduct kami ng parallel investigation. Regarding this, wala pa kami nare-receive sa office namin. Okay. So far, oo. So, pero sa tingin niyo, attorney, ano ang maitutulong ng NBI sa kaso ni Attorney Pontevilla? We will help sa investigation. Basta dumating yung family mag-request sa amin ng investigation. We will conduct our own parallel investigation with the PNP. Pero so far, wala pa, attorney? Wala pang nagpupunta sa office namin. Sa family niya. Okay. No? So, kung muna ka high profile nga kaso, dapat NBI masulod na di? Yes, gano'n man po si Holton paninaton kung mag-request magiging mga bulig
Pamilya ni attorney kung ano magid ba mapos ang ilang desisyon. Aha. Okay. So, pero ano ang pinaka-latest subong che, no? May natumod na sila nga suspensado? So, bumbapos, ano pa lang Japon, person of interest, hindi man nila bulgar pa sa mga kampulisan naton babapos kung ano ang lakat sang ilang investigasyon. Kag mayara naman sila bambapos nga na kuha nga mga CCTV footage sa palibot kung sa diin natabo ang insidente. Gali, no? So, daw kahinay, no? 1 week na kahapon? Gani, bambapos, 1 week na gid kahapon, ti amo pagid ni ang id-id pagid ang pagid-id sang investigar sa aton mga kapulisan diri sa syudad sang Bacolod. Mag 1 week, tasod semana, duha na semana, sa labutan, binulan, tinuig, kag testa wala na lang. Gani man babapos, ti kabay pa babapos nga hindi matapos ining tuig 2022, kabay pa nga matapos ining kaso. Kag mahibaluan na kung sino ang mga suspitsado nga naghimo sini kay attorney. Okay. Samtang babapos, generally peaceful naman niya ang pagselebrar sa Pasko sa kabilugan sa Western Visayas. Suno sa spokesperson sa PRO6 nga si Police Major Mary Grace Borio babapos. So subong babapos nagnubo ang crime volume kumpara subong nga Pasko kag sang tinalikdan nga tuig sa kabugusan nga Western Visayas. So sining sang sugod December 16 tubtob December 25 sining tuig 2022 bumapos mayara sa 510 ka mga insidente kung sa diin na babapos nag amo ni ang total nga na record sang aton mga kabugusan nga diri sa PRO6 nga mga kapulisan bambapos. So samtang kumparaya last year bambapos mayara sang 803 incidents. So bali nagnubo siya bambapos 203 incidents sa kabilugan sang Western Visayas bambapos. So sa pagselebra sa Pasko bambapos mayara lang sila nga na record nga isa ka stray bullet incident pero wala man sa may na injured sa amo ning insidente, isa ka firecracker related incident kag isa ka injured individual kung sa diin ang pagselebrar sang bilog nga Pasko. Pero overall bambapos malinong kag matawhay ang pagselebrar sang Pasko. Kabay pa bambapos no nga amo man ni kalinong ang pagselebrar sang New Year o kanang pagsaulog sang bag-ong tuig bambapos. So damo man sila may na-distribute kon may na-deploy nga mga kapulisan sa palibot o nasa tagsa-tagsa ka mga kapulisan sa kabilugan nga Western Visayas bambapos. So bambapos yari bala pamatian naton ang spokesperson sa PRO6 nga si Police Major Mary Grace Borio. Ang talikdan nato no nga pag-celebrate ang aton nga Christmas is mahambal naton nga generally peaceful gid. May ara lang kita nga isa ka stray bullet incident nga natabo diri sa may Mandurriao sa Iloilo City kag wala man ato sang may na-injured no o kung may malain nga natabo sa panimalay sa tong nangin biktima sa ating stray bullet incident. Kag may ara man kita nga isa ka firecracker incident dira sa may Bago City nga may isa ka na-injured individual. So kung tanawon naton, i-compare naton sa last year no, ang aton nga crime volume is nanubo kita may ara kita from December 16 to 2022 may ara kita nga 510 ka incidents. I-compare natin ni na siya sa last year na same period. So nagnubo kita sang 293. Kumbaga kay ang last year natin nga data is may ara kita nga crime incident nga 803. So so kung sa murder, homicide, robbery, physical injuries, theft, rape, carnapping, mahambal naton nga nag-decrease kita by up to 71.79%. I-compare naton sa last year. Kumbaga this year may ara lang nga 84, last year may ara kita nga 117 incidents sa 2021. So ang initanan no nga pag-assess naton nga generally peaceful ang aton paghiwat sa aton nga Christmas, pwede naton
sa paglatag naton sa aton security well prepared, ran sa maayos ang aton nga mga unit commanders kung paano i-plaster ang ilang mga personnel, no? Kada lakip man dira of course ang aton nga mga force multipliers nga nagbuligid sa aton nga mga kapulisan sa pag-maintain sa peace and order, no, sa mga nagkalain-lain natin nga mga simbahan, terminals, ports, sa mga malls, markets, commercial areas, kag pati na sa mga tourist destinations nga kumbaga amo ang mga ginpangkatuan sang aton nga mga pumuluyo sang pag-celebrate nila sang Kapaskuhan. Yes, ma'am. So, ma'am, ano ang ginapangabay sa mga kapulisan nato na nga amuman kalinong ang pagsaulog sa bagong tuig? So, ang aton nga regional director, no, si Police Brigadier General Leo M. Francisco, ang nagapangabay gid sa aton nga mga pumuluyo nga likawan naton ang pag pinalupok sining kumbaga ginapagbawal bala nga mga firecrackers kay para manini sa aton nga ikaayong lawas para hindi kita na-injured or worse si ano pa matabo sa aton, no, sa aton nga pag-celebrate sining bagong tuig. Kagang lakip na i-remind na naton, no, para hindi na masulit liwat ining stray bullet incident nga ang aton nga mga gun holders bala kabay pa nga hindi kita magpinalupok sa sining pag sug-alaw naton sa bagong tuig kay posible nga pamilya naton ang aton nga mga biktima, posible man nga ang aton mga mahal sa kabuhi among mga biktima sang isa kay responsable nga paghimuon naton among pag pinalupok sa adlaw sang bagong tuig. Okay. Bisan ano mula na may salawayon gid Bombo Cherry. Bombo po, so kabay pa ba Ano to may isa ka kaso sa stray bullet? Bombo Pons? Isa ka kaso sa stray bullet? Yes, Bombo Pons. Sa Iloilo? Yes, Bombo Pons. Sa Iloilo. Ba, sino man tong Yudikang Garo ito man? Yan, Bombo po, mayo lang wala man may na injured o kung may nalitan sa siya nga ginobra, kabay pa bang bukos nga mag-ugyon tag magpahimunong ang aton mga pumuluyo sa bistan ano pa nga selebrasyon ang ginahiwat naton sa bilog nga pungsod sa Pilipinas, Bombapon. Okay. So, Bombapon, sa ating mayara, pag-idiri Bombapon, nga isa ka vehicular accident nga naglungkad dito sa Barangay Luna, sa Dadaasang Cadiz, pero wala pa Bombapon sa kilanan kung isino ang ang mga involvado sa ining aksidente pero kumpirmado mayara na isa nga nagkaliwan sa ining aksidente. So involvado ang isa ka motorsiklo at isa ka tricycle so anhan pa na natin ang impormasyon sa mga kapulisan natin sa siyudad ng Cadiz. Sige. Mababawa sa report kika sa patrol, inisip Bombo sa Regay sa Tilian para sa radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Sige, salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan. Report mga kabarangay nagikan sa patrol, nag-live dira sa bayan sa Bacolod City Public Plaza. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 50 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8 sa gabi. So tagaan tanay ligwa pagida, no? Ang aton sa nga mga kapulisan sa pag-imbestigar sa kaso pagpatay sa kay Attorney Danny Pondivilla, General Manager sa Northern Negros Electric Cooperative o Konsang Noneco. By the way, mga kabinandri kita anay, no? Updan to ni sa pagpangamuyo, no? Ang aton sa kuano, no? Anay Santo Papa, no? Duduman niya ni nag-resign, no? To liog gada, no? Sa kay Pope Benedict XVI. Siya ni siya, no? So sa Vatican City, report from Vatican City, si Pope Francis, no? Nagpayag, no? So nga daw sa Miyerkules, ang former Pontiff Benedict XVI, no? 95 years old dagli sa subong. Ang iya sa nga edad, no? Kung sa diin whose health has steadily been deteriorating, no? Meaning to say luya na gid siya nga nagaluya, no? At the age of 95. Very ill, no? Muna siling niya, no? And he is praying for him. Siling din ni Pope Francis, no? So sa iyang
pagtubang sa general audience, no, dito sa Vatican. I would like to ask all of you to pray a special prayer for Pope Emeritus Benedict. He called on the people to remember him, no, because he is very ill, asking the Lord to console and support him. Benedict, who in 2013 became the first pontiff, no, to resign in 6 centuries, has almost entirely withdrawn from public view. A few photographs, no, have emerged on him, have shown him to be in increasingly frail health. Back in 2013, he had cited his declining physical and mental health in his decision to become the first pope since 1415, no, to give up the job as head of Worldwide Catholic Church. In April, Benedict's longtime secretary, Archbishop Georgi Gainswen, no, told Vatican News the ex-pope was physically relatively weak and fragile, no, but in good spirits. No? So, amo ni sa mga kabaran. So, nakita nyo na, no, sa aton nga Facebook Live, no, ang pagbisita, no, ni Pope Francis sa kay Pope Benedict XVI. No, so 95 years old na sa subong, grabe, no? So dana kapwa mo yung anaton niya, no? Mga kabanan, si Pope Benedict XVI, no, kay tinagaluya na sa kunong nagaluya. So, sa bagay tayo mo na gani ang baltan, no, wala sa may nagabato diri sa kalibutan. Tanan kita umalagi lamang. So, managani titugtog nga buhi kita, enjoy kita no, sa ato siring kaugaling sa ato siring pagpangabuhi, no, sa matag adlaw sa niya mga kabanan nga tanan. Sige, may nabilin pa kita dato, no, mga panumdom, no, balikan nato ni mga kabanan sa ato siring pagpalagad, but tikaron sa Santos Rosario, no, we're encouraging you to offer prayers, no, from or prayers for Pope Benedict, ex-Pope Benedict XVI. Magabalik kita pagkatapos kinamang sani. Stand by! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa
Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makabanan sa aton sa rin kapagpalagay, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 59 minutos na. Nakaligan sa takna alas sa 8 sa gabi. Ano man sa aton sa rin kapagpalagay diri sa aton sa rin iyang palatuntunan. Hoy, no? So, nagina-remind talang aton sa rin winner gali, no? Sa rin makabanan si Maria Delia San Jose sa Purok binuligay sa Barangay Bata diri sa Sudan sa Bacolod, no? Buwas mama, hindi ka magkalipat. Ma'am Delia, hindi ka magpaburaw-buraw, ha, no? Tulog ka sang temprano. Kag pugtawa sa aga lapit-lapit ang bata, no? Sakasakay, Ani na guro sa binuligay pagkanto di mga kuan mo na, way guro 15 minutos ari ka din sa estasyon. No, sang Bombo Radio. Sige, sa iyo was, ha, Ma'am Maria Delia San Jose, ato sila nga ikatatlo nga winner. Subong adlaw sang Miyerkules. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Sa ato sa ring New Year Countdown, apat na lang kadlawang nabilin. Bagong tuig na. Sige. No? So, video lang alang nato sa ring at sempo, no? So, standby na sa Santos Rosario. Dan nato pangamuyo, no? Ang sitwasyon sa kanglawas ni former Pope Benedict the 16th. Ato anay Santo Papa nag-resign sa iya sini nga pwesto. Sige. Para sa pamasang radyo ng Pilipinas, susunod sa overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide.
Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo ng Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagimbalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginalsa sa krus na manaray kaginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko,
Patawara ang among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy.
Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya,
Amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babaye nga ang iyabayo amo ang adlaw.
Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit. Pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagigidjadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatangis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanugol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igampo namon,
Ilingig mo sa amon ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand.
the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We